The advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Nagapromote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan.
Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Okay, welcome mga kabanan sa palatuntunan Gitara sa Bombo, pizza 24 na kita sa bulan sang Hulyo ting 2022. Libat kita magapangalagad sa inyo sa pagdulong sa mga matakom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Diri sa gyapon sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Sa inyo nga mga request, kag inyo nga mga greetings, ipadala nyo lang sa comment section sang Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Sa gyapon, ang inyo alaga din si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga alas 2 sa hapon. Kag by the way, kita mabatian ka makita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. It's either nga sa Facebook kamo mapadala sa inyong mga greetings or ipadala nyo sa aton nga YouTube channel, pwede lang sa gyapon. Kag hingagaw dayon kay para nga ma-play naton. Kay kung karon pa kamo ma-send mga dali na last dos basi malang-alang na ina. Okay, this time mga kibanan, ang una naton nga ambanon nga iga pabati sa inyo, ang ambanon ni Willie Garte nga may tiguluhain ang utlanan. Pero antes na gina tamyog din naton may lang pagpamati sa aton dra nga mga
Ilabi na kay Father Rimbert Rivera sa mga parian dira sa may southern parts ng Negros Occidental, kag subong man si Sister Fe de Jesus, no? May man nga pagpamati. Kag may lang pagpamati sa kay Doc Sherwinton Kubiki, kag sa iya nga asawa nga si Victoria. Salamat gid sa pag-invite sa imo nga pertikatahong nga farm. At least daw kagapon na nga di off ko nga daw nakapuhuay ko sa panghagbas kag pamanday. Daw kagapon lang nga di off ko nga nakarelax eh. Salamat gid sa kay Doc Sherwinton Kumiki, kag sumuman sa kay Nining Cabalfin. Kaya namin gito sa mga music nga mga gitara. Singko daw bagay gito diri sa gitara sa bumbo. Kag, of course, kay Doc Kwan Kali, no? Sino ganito? Doc Tenerife, no? Si kaysa iya nga wife nga na-meet ko man kagapon. Listener mga sa Bumbo Radio. Kag, sakay Kwan sa din pag ito sa may vulcanizing kagapon. Na-flatter ako kagapon. Pagkanto sa vulcanizing, mapabulkid siling to sang isa. Si Mr. Javier, sino kayo ngalan niya to? Si Wano. Basta Javier ang apelido, no? Kasi yan, nalipat ko na yun sa ngalan. Mr. Javier, salamat gid, no? Sa pag hatag sang oregano nga tanom. Kag atong isa pag ito nga tanong pang-herbal na. Pagpanaog pa lang, kilala na kita dayon. Nga ginapamatian rin sa Bumbo Radio. Ultimo, pati ang oregano nga nagatubo sa higadto sa iyang ugsarano na nadadalasa pa kay parang i-share sa aton para matanom ang oregano. Salamat gid, no, Mr. Javier. Kag sa kwan pagid dito sa Murcia sa may ilan na yun nga tubang sang market, no? Dito nga may nagpanirbato nga nagpaybalo nga wala na gid hangin ang gumas ng salakyan, gumas ng auto. Gabundak pang ulan, sulay sa ulan si Makoy, sulay man sa ulan ka maghukas ang ruida. Pagkadugay-dugay may tao nga nagdala sang nablan dako nga payong bala Bumbo Harold. Ning dako bala nga daw ginabutangan sa lamisa bala na. Kagagin payungan kami to. Kung mayo man, kung mga mayong. Pero wala to sila kibalo nga si Bumbo Daniel kuya. Butsing kanon niya nga dunagid sa mga Pilipino ang pagkamabinuligon bala. Nga way man na sila kakilala kung si sinutong atutong nga nagakuti sa salakyan o si Harold to, si Daniel to, kung sino to nagakuti sa salakyan. Ang importante iya nga nakakita siya sang dako nga payong kag amutugin payong niya sa amon to samtang nga nagahukas ang gumas sa salakyan. Kag may ato maginto i-trike no driver nga nag-offer man nga dalo na lang ang siya na lang madala sa guma magpahangin kag balik man siya kag siya man ang nagbulig man pangtakod sa mga twerka no sa gumas ng salakyan. Ato sila way to yakibalo nga way to sila magbulig kasi nga si Bumbo Daniel hindi kundi nakita lang nila nga buligan. So, ang pagkamabinuligon sang Pinoy, hindi gid gali madula. Bisan sa ano nga sitwasyon, no, naga-share sang ilang ikasarang para sa pagbulig sa mga nalisdan. Salamat gid no sa talan nga mga aral lang sa palibot nga nagatambay lang sa palibot pero kung may makita nila nga may buligan, ara malayo nagapalapit kapag bulig. Sige. So, this time, mga kaibigan, 18 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Diri sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Yan rin ang ambano ni Willie Garte nga may tigulo. Hain na ang utlanan.
Okay, hain ang utlanan. Ginpasikat nga ambahanon ni Willie Garte kag siya man ang nagkumpos siguro sining ambahanon nga hain ang utlanan. Now, sa inyo nga mga request, ipadala nyo lang diri sa aton nga comment section sa nga Facebook Live kag subuman sa aton YouTube channel. Okay, ato nila basahon ng inyong mga mensahe kag iga pabati ang inyong mga request nga mga lalantunon. This time dugangan paginaton pag isa pagpatukar sang ano may tingulo, I can't stop loving you. Daw kay nay sumong sa aton nga internet, no? Nagabisyo gid siguro. Dito sa amon to daw nagadula-dula nagid may kung kisado gasulod siya tapos after pila ka minutes dula tapos gasulod ay sigurado nga imbis nag-improve ang aton nga internet ang speed sang aton internet sa Pilipinas do mas nagalalahaw ang dito hasta lang nagduon na lang ang dito nga siling nga mo ning magatag sang madasig nga internet connection ang dito noon doon na ngayon. Amo na natabo. Ang dito ngayon, doon na dito noon, doon na ngayon. Okay? Sige. Ano to ang sunod nato nga pabati nga banon? Ang I can't stop loving you. Okay, I can't stop loving you. Dalikid lang kay daw nano ini nagakalatabo ni sa akon ding sa akon ding ginatamdan. Okay. Dali kita na ho sa aton nga mga talamyawon diri sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Mayong utuman sa kay Tuto Manny Maranyon, kag kay Leo Vicentino. Subong man Clifford Caruco kag Rizel Florogo.
Bayo lang pagpamati na sa inyo. Okay? Sige. 27 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Dili sa ato nga pagpangalagad sa panatuntunan na bumbuanay sa to, gitara sa bumbo. Ang ako ni ginapisga bumbuaro doon sa pagka ni Mando, hindi ko na maintindihan. This time makibanan ang ambano ng Batiguro, La Paloma. Okay, La Paloma. Nagdulong sin sa oras, 31 minutos ang nakaligad sa takdang alas 12. Dugay-dugay balik kantuan nato ang aton nga YouTube channel sa pila ka mga greetings. Okay, sige, this time abitan na naton ang pila ka mga greetings no gikan sa ato naman yang viewers sa YouTube channel, no? Sa liwat sa nasiling naton kita ang mabatian ka makita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Si Jolie Soyo 123, good afternoon Bombodan. Request ko pis-pis nga bukaw. Kag ari pagit si TD Tokeri mayong hapon Bombodan.
Nagapamating kami diri sa barangay Sagasa, Tamyaw, Zinaida, Suspen, Unggok, Suspen, Titom, Sancho, Noli, Anayan, kag sa Kasipli family request, don't forget to remember. Okay, may pag request si Sister Fe, I miss you so. Yeah. Sister Fe, si Kuala Lambala sa imong I miss you so, si Bumbo Harold. No? Sige, Abi. No? Ang aton nga sunod nga igapabati sa inyo nga ambanon, ang may tigulo nga I miss you so. Okay. Request ini mga kabiyanan ni Sister Fe di Jesus. May do pispis nga bukaw, tanaw ko na karon ko madakop ko ning pispis nga bukaw kay pakantahon taning pispis nga bukaw, no? Sige, kag and don't forget to remember ang I miss you so, okay na? Sige, Abi, I miss you so, Sister Fe. Okay, daw kadasig lang sa aton nga mga inuras. 36 minutos na dayon ang nakaligid sa tag ng alas 12. Okay, sa mga wala pa maka-request, request na kamo, no? Diri sa either sa Facebook Live o sa YouTube channel, no? Sa nga Bombo Radio Bacolod. Din pagid ang aton nga mga talamyawon si MJ Jimenez, sinya mayong udto bumudan, mayong udtuman, no? sakay MJD Jimenez. Okay, may ara pa kita daw pispis nga bukaw, hindi ko gindi malakop ang daw pispis nga bukaw mo. Nagapamati kami dito subong sa imo program sa Bumbo Gitara, greet ko lang da si Boy Paluma family.
sa may 11th Road, Hermelinda Homes, si Elena Paloma Garganza sa Panaad. Kag kay Team Bambo, Vermi, Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si din pa Rigmar Abrasia. Kag si Ayon Hirotsi, kag sumuman Marlon Tagi, sa taga-Sagay. Kag greet ko lang si Warlit sa may Infotech Bacolod, Bumbo Radio Bacolod man yung pamatian. Kag sa Gians na sa Mansilingan. Kag request ko Dalawi daw. Sige. Tanawang taling Dalawi daw. May man request nga may request man nga kapaligiran, pero una ko na ang daw pispis nga bukaw. Way kasi daw pispis nga bukaw dira. dali lang. Ano to? Ang daw pispis nga bukaw kag kapaligiran. Why isang daw pispis nga bukaw? Ano lang galing isa, Dalawi daw iya. Sige. 38 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Nagapamati ka mo diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Okay. Ang don't forget to remember, may ara pagid no na request. Si nag-request ni si TD Tokere. Okay. Sige. So, this time mga kabanan, ang ginatamyaw pagigili naton ang aton nga mga maukod nga tagparamati dira sa Banago, ang grupo ni Yuluhiyo Uloy ni Pangi. Ara naman sila samtang nga nagatipon-tipon, no, kaya nagaulo istorya, tapos na panyaga, nagapamati naman, no, kaya nagalantaw din sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Okay, this time mga kabanan, ang ambanon nga may tigulo, Dalawi daw. Kasi abi ko daw, siya daw puro lang sa gitara, nga isang melodiya, ang Dalawi daw. Pagkitay ko na bisag isa pa ka Dalawi daw. 40 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 12. No, samtang ang Dalawi daw. Antes ang Dalawi daw, ari anay ang ambanon nga may tigulo lumalabay nga daw asong.
ito'y ang lumalabay nga daw aso. 43 minutos ang nagkaligad sa tag ng alas 12. Padayon ko muna nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Pizza 24 sa bulan sang Hulyo. Tuig 2022. Dali na lang matapos ang bulan sang Hulyo banwa. No, kay isa na lang dayon ka Domingo ang katapusan nga adlaw sang Hulyo. Amo man ang Domingo nga adlaw, Hulyo 31. Perte no, kadsigdasig lang sa mga inadlaw. Ang iban gusto nga magtapos na dayon ang binulan. Gusto nilang dasig ang mga inadlaw nga magligad para nga matapos ng binulan. Ang iba naman niya gusto nga pahinayon ang inadlaw para magdugay man ka matapos ang isa ka bulan. Do pasingatuan ang aton kalibutan na may ara gusto nga do may ara nagadali. No, do mga nagadali nga mag-isip sang pinanid sang kalendaryo. May ara yang nga gusto nga hindi ra na pag-isipon ang pinanid sang kalendaryo. Ay nanuman. Sige. May utubong budan pa request ikaw ang ligaya ko. Thank you and God bless. From Elvira Hilogo. Kag good noon na bumbudan request kabi Sorrento. Okay. Tanong tanabi karon dugay-dugay. Unang kinanay ang ambanon nga may tigulo kapaligiran.
kapaligiran, nagdulong sin sa oras sa 12 minutos ang nabilin. Kabagadangat kita sa tag na alauna. Mayong utubong mo dan, monitor lang kami diri kada adlaw sa radyo, wala absent. Request kami gali Boulevard, taga-ilog ni Bon Adolfo. Bumudan wala pispis ka bukaw, islan lang namon sa Dandansoy. Sige, wala problema. Julie Soyo 123. Dugay-dugay i-play naton ang Dandansoy. Pero ana isa pa ka request gina ang ambanon nga may tigulo. Don't forget to remember. Okay, don't forget to remember. 8 minutos ang nabilin ka mga kita sa tag na alauna. Tanayo ko mga nagapamati diri sa palatuntunan na gitara sa bombo. This time mga kabiyanan, ano pag ito gani ang may pa request nga ikaw ang ligaya ko. Pero unahon ko na lang ang Dandansoy, no? I think may ari ko di Dandansoy. Unahon ko na ang Dandansoy kay replacement ini siya kagina sa gin request nga daw pispis nga bukaw. Ari anay ang ambanon banwa nga may tigulo Dandansoy.
Okay, Dandansoy. Bayaan ta ikaw, kaya mapauli ako sa payaw. 5 minutos na nabilin ka magandang kita sa tag ng launa. Ari pagid ang pinanaton ka mga greetings. No? Mayong udto Bumbo Daniel ga monitor kami from Hisusa Heights, Estefania, Diog Tamiao, Diana Villanueva, Julien Arnijo, Tuto Ome. Request lang kami Dandansoy. At ito na, bago lang gina-play ang Dandansoy. Bumbudan, request labis na nasaktan. Okay, labis na nasaktan. Ang nag-request, Megs Kanha. Good afternoon, Bumbudan. Ginatamyaw ko lang ang akong lola nga si Lola Ilis Tupas, ang barangay Kambao, ginigaran nga pirmi ginagapamati. Bumbo Radyo Bacolod kag sa Bumbo Radyo Bacolod kag pa-request ng dayon sang ambanon nga It's Hard to Forget. Way galing na sang gitara nga It's Hard to Forget. Karon lang sa gabi kay ginakanta na sang It's Hard to Forget from Therese Ann Rafael. Adin pagid may udto Bumbudan, request ko love story. May lang giling nga panyaga kay Boss Indang from Yubs. Sul Lubaton. Okay. Sige, love story yayam. Ipangsulat ko nga laan kay parang mapadaso naton. Kag ari pagid. Good afternoon, Bumbudan. Gamonitor kami from Pandi, Bulacan. Labargan, Cementilla, Romeo. Kag may lang pagpamati man sa kay Rino Bermudez. Kag good afternoon, Bumbudan, watching in France. Lipay ko mamati isa nga rana. Thank you, Gid. From Ning Azucena. Okay, sige, may lang pagpamati da sa France. Kay Ning Azucena. Kag may-ari pagali nga ikaw ang ligaya ko. No, sige abi Bumbo Harold, no, sang ikaw ang ligaya ko. No, kay isunod ta man dayon ang iban pa nga mga request sang aton nga mga maukod nga mga taga-palamati. No, unahon tanay ang ikaw ang ligaya ko. Ang instrumental yan isang mabuhay singer sa kanta mo. No? Sige, sa kay Joel Soyo, ito na ha, ang na-play na ang Dalawi Daw. May Bolivardo kag Sorinto. Karon dugay-dugay ang request nga Sorinto. No? Ano ganina sang Sorinto nga kuanman, nga ambanon. Sige, ipabati nato na karon dugay-dugay. Diri kita na sa ikaw ang ligaya ko.
Okay, ikaw ang ligaya ko. No, ginakanta ini sa nga Mabuhay Singers. Pero may damo man nga version no sa nga nagkanta sa sining ambanon ikaw ang ligaya ko kag wala labot sila may mga instrumental pa kaangay sa patukar naton subong no. Ang ambanon nga ikaw ang ligaya ko. Okay, iban pa ginaton nga mga taramyawon. Mayong udto pumpudan great lang ang mga suki mo si General Lupi Vidya, Borges Erasmo, si Don Ramon Lim, si si Gerard kag Dr. Pornan, si Judge Remy kag Purita Octaviano, kag subong man si Rosindo Escobar, Nonoy Gascon kag Junel Ilban Buena kag subong man si Anthony Carlo Agustin no ang pagpanamyahalin sa kay Tony Oquindo. Ang request niya, inday ng buhay ko ukon Dandansoy. No? Ang Dandansoy tapos na si inday ng buhay ko na lang. No? Sige, pero paliw ka na sa aton nga pagbalik karon, no? Ipabati naton ang ambanon nga Sorinto. Pang itay ko na bisang Sorinto, kay way pa ko nakabati sa Sorinto mo. O ko nakabati na, pero way ko lang madumduman ang title. Ha? Inday ng buhay ko. Okay? Ang request dito ni Oquindo. 3 minutos na nakakaligad sa tagna gala una. Magabalik kita pagkaligad gilamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtap. Pinan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na gitara sa bombo. This time, ang akong tugin patigala si Imo Bumbo Harold, ano kayo ito, Surinto. Patigay yun nabing Surinto. Kapanyaga ka na, wala pa? At di parihutan nga duha. Morder na guro panyaga ay. No? Sige, sa Surinto, okay na Surinto. Pamatian natin ba ang ambanon nga may tigulo, Surinto.
Okay, Sorrento. Ang magaling ang ambanon nga Sorrento, Bombo Harold, no? 16 minutos na nakaligas sa taglang alauna, padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Okay pa ka muna? Nakapanyaga na? Mayo gid man kay nakapanyaga na. Mayo nga kwananda, mayo nga pagpamati na sa kay Danilo Gangi Jr. Okay, kaga subong siling salamat gid nga madamo bumbudan. Ga saot-saot gid ang banak ko sa Kalipay, siling ni Elina Tupas. Okay, ako ni siling ni Elsie Tupas. Okay. Sige, duga balikan ko naman aton nga YouTube channel. Ginatabok-tabok ko ang Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Para sa aton yang mga greetings kag mga request nga mga ambahanon. No, this time mga kabyanan, Boulevard, no way man kundi gyapon Boulevard Bombo Harold. Ikaw na nibala kay daw kumplito kada sang mga panakot. Daw kulang-kulang panakot ko diriyo. Pero natapos ko na to ang iban nga mga request ninyo. Amo na lang ni ang sunodo ang Boulevard, no? Kag may ara pa na Bombo Harold sang ambanon nga may ating ulo nga labis na nasaktan. Sige, pero unahon ko anay ang Boulevard pagkatapos amo ni ang labis na nasaktan. Ang Boulevard gini-request ni Bon Adolfo daw sa Banwasang Ilog. Okay, sige. So, samtang wala pa ang Boulevard, yari anay ang isa pa kaambanon nga may tigulo, Faithful Love. Ang ini, pirmi manigi na request ang Faithful Love.
Okay, Faithful Love. Nagdulog siya sa oras sa 22 minutos na kaligid sa tag ng alauna. Padayon ko po nagapamati diri sa palatuntunan ang gitara sa bumbo. Okay? Sige. Sa inyong mga request ha, basi may mga greetings sa modera, hindi ka po magkahuya. Kay aton lingaw-lingaw ini sa tagsa ka Domingo. Though, isa ini ka pa maagi para nga at least mapreparar ang aton nga isa naman kasi mana sa pag-atubang sa mga concern. Ginapadangat din sa aton sa Bumbo Radio. This time mga kabyanan, ang Boulevard okay na. Mag-amo ka ni Kaptik do pamatsagan ko, papanyagahan naging mo. Boulevard.
Okay, ang ambanon nga may tigulo Boulevard. 27 minutos sa nakaligad sa tagnay nga launa. Why sila damo sila ara subong present, no? Pero wala lang sila panamyaw subong siya. Siguro ang sa inyong aman yan, paymuyo ng tablanay, kag magpamati, kag mag-relax. May mga time nga perti ka damo sa mga request, pero subong, hindi masyado ka damo request, pero damo ang viewers. No? Amo na siguro basta doon nag-ulan-ulan, no? Nami kiman na samtang nga nagabarikutot kumula kay nagalantaw sa aton yung Facebook live, no? Daw nagadugang ang pag-relax sa inyong mind. Samtang nga tulo-tulo ang ulan. Sige. Boulevard. Ang labis na nasaktan, abi. Pamatian ta na, abi. Dugay-dugay ang labis na nasaktan. Okay. Kag aripagid, no? May pinapagid ka mga greetings. No? Gikan sa aton nga mga maukod nga mga taga-palamati. Diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Okay. Samtang ginaprepara naton ang ambanon nga labis na nasaktan. Mayong hapon bumudan, diog lang ko tamyaw diri sa Manukan sa Paong. Barangay Cartagena, Sipalay City. Maulanon nga panahon samtang kapamati sa inyong istasyon. Ang nagapanamyaw Girly Grande. Okay, sige, may lang pagpamati na sa samtang maulanon ang panahon. No? Sige. So, this time mga kabayanan, ang ambahanon nga may tigulo labis na nasaktan. Labis na nasaktan. May kay kadasig sang kwanta subong, ano? Muna na pagsiling patukaron tani ara dayon. Sa pinapaginaton ka mga naga-request to, may ara to gina-request love story.
Pero ati ang love story, way problema kay ari na diri dayon. Pwede man nga ako na lang niyang bahala dra, pwede man nga si Harold bahala. Pero ako na lang bahala, Harold. Pahuway, anay. Ako na bahala sa love story. No? May request din mga kabyanan nga love story. Kag i-play naton dugay-dugay, no? Samtang ginalili naton nga YouTube channel. Kag subong man aton nga Facebook live sa nga Bombo Radio Bacolod. Okay. This time mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo love story. Okay, ang ambanon nga may tigulo love story. 38 minutos sa nakaligan sa tayong nga launa. Bukod na siglang sa inuras. Dugay-dugay magtapos ng aton nga palatuntunan. May ara kada, uy si Kim naman subungo ang ari ding asakon nga kilid. Kim, okay ka na da Kim? Sige. Pangitay ko na Kim sang kwan.
inday ng buhay ko nga gitara, be. O kung may ara ka na sa inday ng buhay ko nga gitara, masumayo gid. Sige. Pero samtang nga way pa ang gin-request nga inday ng buhay ko nga gitara, ari anay ang Rosas Pandan. Okay, Rosas Pandan. Ang inday ng buhay ko, okay na. Sige, isunod nato nila karadugay-dugay. Pero tanong ko na yung aton nga mga greetings. No? Bumudan, pwede ka request mitulo na. Mitulo na, isulat ko din mitulo na. Kay nagatulog-tulog din subong ulan. Bumudan, request ko mitulo na kay ulan man kunoy. Request ni Bunjing Villarin sa Manukan sa Paong, diri sa Barangay Cartagena, Sipalay City. Hello Sir Daniel from Alson, Damasco, Batso. Mayon lang na ang pagpamati sa kay Alson, Damasco, Batso. Good afternoon mo ba? Request please sa libis ng nayon.
Okay, why pa na, no? Why pa niya mapatukar ang sa libis na nayon. Request ini and listening live video in Dakar. Wow, in Dakar. Si Jovi Sargi Amodente. Okay. Mga pun Bumbo Daniel from Bongski. Hirongka. Ari kami kapamati kag gapatuyo diri sa Stone Heaven, Granada. Best regards, greeting to Iris, Gretchen, Princess Junalyn, Juna, Isabel, kag Charina from Bongski, Hirongka. Good PM mo Daniel, watching live from Kabangkalan City. God bless. From Erwin Tristiza. Okay, sige. This time mga kabanan, ang ambanon, ano ganito ginto katato, ning inday ng buhay ko, no? Si. Ang this time mga kabanan, ang ambanon nga gin request nga mitulo na, no? Unahon nato ni mitulo na kag isunod naton ang libis ng nayon. Dili na sako niya mitulo na, patuloon ta ang ulan. Ari na, mitulo na. Okay, mitulo na. Nagadulog siya sa oras 46 minutos sa giligid sa tagna nga launa. Padayon gapon nga nagatulo-tulo ang ulan sa pinakabahin sa nga probinsya sa nga Negros Occidental. Pero namigid ko nagatulo-tulo ang ulan kung nara ka sa libis ng nayon. No, kay kanami lang itulog. Nami tulog. Pagbugtaw mo may tinanok nga saging. Nga minang saging bala nga hilaw bala nga gintanok. Tapos may tinabal nga aro sa tupad sang saging nga gintanok. Tapos may mainit pagid nga kape nga ilabalang sa mag nga gintimplan mo do nag-aso-aso ginalagay sakap ibabaw ang aso. Kanami din sang higop no nang tapos kung nara ka sa libis ng nayon kaga pagkatapos ining katugnaw gidyabla sa area nga nagafag nga hindi mo na makita ang palibot kay pamatsaga mo nagaputi na lang sa fog.
Ang imo na lang iya makita, ang imo nga ara sa tubang mo abi nga kaistorya mo da. Upod mo sa lamisa nga nagapangapi kag nagakaon sang tinanok nga saging. Wow. Kung wala sang tinanok nga saging bisan balinghoy na lang no. Do nakita ko to ginang balinghoy to sa kwanto sa pihak to mo nga daw taas na to basi. Tatanaong ko to bibas ko may unod na to. Nadumduman ko na lang balinghoy kay. Okay. This time mga kibanan, gahambalan ko sang libis ng nayon, pero ang matuod sina ipatukar ko subong ang ambanon nga may tigulo, libis ng nayon. Sige abi, libis ng nayon. Talibis ng nayon, nagatulo-tulo ang ulan, kag masyado ka bugnaw sa nga panahon. Pero, kundi gina istorya ko to gina, ang tinanok na saging sa libis ng nayon. Kung nagpanag-apagid kang may nag-alawas na nga mga kanal na kag damo, mga tilapia kag turagsoy, kundi nagpangon pagid ayon. Nga na diyang kahang-kahang pagkapanyapon, namun isod na nilagpang turagsoy ba? Sus! Nagadihal-dihal kay nagasiyok-siyok ko na mo. Kay ang bibig tamagid kapdos. Tungod sang turagsoy nga akon ginlagpang tuman gid kakahang.
Pero hindi ko ma-play ang music kay hinautod sa Facebook. 9 minutos na nabilin kabagadangan kita sa tagnang alas 2. This time mga kabaran, ang ambanon nga may tigulo usahay. Usahay. 5 minutos na nabilin kabagadangan kita sa tagnang alas 2. Good day, Bumbodan, watching live here in San Jose, California. Pwede ka request idalom sa Kawing Ilawaan. Nag-request si Wilson Hilito. Isang instrumental si dalom sa Kawing Ilawaan. Sige lang kay base sa sunod, mayara na. Bumbodan, pwede ka request si dalom sa Kawing Ilawaan man, Erwin Tristiza. Bumudan good noon, pa-shoutout na sa lola ko nga si Nening from Binalbagan. Pirmigid ka pamati from EG. Ano ni siya man? Anong apelido? Basta si EG. No? Din pagid. Bumudan, pa-shoutout kay Ilsa Arsena sa Talisay City. Salamat, good afternoon. From Isabel Green. Pa-request gulong ng palad. Salamat, kid. Gulong ng palad, request ni Isabel Green. No? Sige, basi may gulong ng palad kita dira. Pero samtang wala pa ang gulong ng palad, ari-anay ang ambanong nga may tigulo, walay angay.
Okay, walay angay. May ngagaw pa to naton ang request nga gulong ng palad. Last song naton gulong ng palad abi Bumbukim. Sige abi. Sige. 1 minuto na bilin kay magadangat kita sa tagna nga alas 2. Balikan naton ang pila naton ka mga talamyawon. Diri sa aton nga panatuntunan gitara sa bombo. Okay. This time mga kibaran, aripagid, no? Ang aton nga mga talamyawon. Good afternoon, Bumudan. God bless. From Hirongka family, no? Si Alin Hirongka Pastor. Classmate ko niya, ha? Si Alin Hirongka Pastor. May lang pagpamati classmate. Okay. Sige. Samtang ginaprepara naton ang pangkatapusan naton yang pangkatapusan nga dulot nga ambanon. Ang ambanon nga may tigulo gulong ng palad pero daligid lang kay hingagawon ko na ang pinapaka mga talamyawon na diri sa aton nga Facebook live sa nga Bombo Radio Bacolod, no, pero naka-preparar na to ang ambanon nga gulong ng palad. Daligid lang standby anay sa gulong ng palad hingagawon ko na isa pa mga talamyawon pa naton. Bumbudan pa request What a Wonderful World, Wilson Hilito. Wilson, do alang-alang na ang What a Wonderful World kay daw tapos na ginangatong yung palatuntunan. Bumbudan, good afternoon pa shout out sa taga Bago City, si Lola ko Munina Gamartsa. Permigid ka pamati kay si Ila Jane Ramos Flores nga pasaway nga bata. Kag subuman Bumbudan, good afternoon pa shout out sa taga from Elvin Muspa. Okay. Sige, this time ang katapusan naton nga dulong sa inyo, halad nga ambanon, ang ambanon nga may tigulo gulong ng palad. Okay, gulong ng palad. Wala na kita sang oras diri sa tunong pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo.
of the night kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas? Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Nagapromote man ini sang cellular renewal paagi sa
makapaghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment. Radyo Philippines Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabinan sa pagpangaragad sang Duralex Sedlex. The law may be harsh but it is the law. So mayong hapon gid ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa liwat subong. Adlaw naman kita iya mga kabinan sang Domingo pet sa 24 kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022 kag sa gihapon. Ako ang inyong alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Sa liwat subong iya nga hapon, may kaupod naton subong ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada nga yari na sa piyak ka linya. Attorney Tanyada, maayong hapon sa imo. Sa liwat, upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Bombuan, good afternoon, mayong hapon sa imo ka sa imo tagpalamati. De Hulyo 24, isa na kaadlaw buwas may ara kita nga ginatawag nga suna. Correct. The usual nga ginahimo sa mga presidente bag-o magsisyon ang Kongreso. So aton pamatian buwas kung ano ang plano sang aton bag-o nga administrasyon Bombuan. Yes. Imo nga mga tagpalamati, mayong hapon sa inyo tanan, ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada handa na mag-alagad sa inyo. Bombuan. Yes, Attorney, no? So maayong hapon sa liwat sa imo, insakto na, buwas nga adlaw na ang State of the Nation Address sang bag-o pungko or bag-o nga presidente sang pungsod Pilipinas, si President Bongbong Marcos, no? Attorney, sa piyak nga linya, mayari kita nga bisita diri sa studio. Gusto na nila malaklaruhan kag mangayo man sang legal advice sa imo kag ila nga problema, no, ang ila utod ni na bungguan, no, sang actually, no, sang iyan isang prime water pero ti may agency ni siya nga amo ni, no. Anyway, ang in short sa karon amo ning ano nila ang problem ni nila, attorney, no, ang support bala i-welcome ta bala sa piyak nga linya ang aton iya nga bisita sa subong iya nga hapon kay kun ano pagid ang pwede ni nila mahimo sa sining ila nga utod, attorney, kung anong legal advice mo nga pwede mahatag sa ila, no. Sige, i-welcome ta sa piyak nga linya si ma'am ni siya. Si ma'am, sige, Attorney Tanyada, welcome ta ma'am. Mayong hapon sa imo ma'am, upod mo diri si Bombo Ann kag Attorney Marvin Tanyada. Mayong hapon, Bombo Ann kag kay Attorney Tanyada. Mayong hapon man sa listeners ng Bombo Radio. Yes ma'am. Sa pinaka-latest ma'am, ano nang naistoryahan nyo subong sang Prime Water para may background si Attorney kung anong mahatag niya nga legal advice sa inyo? Sang last nga adlaw ma'am, nagkita-anay kami sa barangay sang coordinator ka agency nga Diamond Express and General Services nga hambal nga i-shoulder nila kuno ang bulong kag ang kinahanglanon sa amon pasyente. Okay. So now, ano ang problem? Wala pa nahatag ini ma'am nga financial support? Sang July 16, ma'am, nagwa ang amon pasyente sa Corazon Locsin. Okay. So before nagwa ang pasyente, nag-istorya kami kag ang iya bantay sang pasyente nga i-shoulder nila ang tanan nga bulong kag kinahanglanon magwa na ang pasyente namon. Pero wala gid siya ma'am kabakal sang bulong that day. Okay. So now, pagkitaan nyo, anong hambal? Hambal niya, ihatag ko lang sa iyang reseta, mabakal siya bulong. Okay. Pero nagbakal siya ma'am, sa July 21, nagkita-anay kami, good for 3 days lang. So, subong,
wala naman siya bulong. Ang iya nga bulong, ma'am, hasta na lang subong nga gabi, buwas wala naman siya ilim nun. Okay. So, ano ang inyo nga point, subong ma'am? Anong gusto nyo nga, anong inyo tani gusto matabo? Ma'am, ang gusto lang tani namon matabo, nga suportahan lang tani nila ang amon pasyente hasta maka-recover. Hindi man kami nagsukot sa ila kung mangayo sang kung ano pa. Ang ginahamba lang namon tani sa ila, ang bulong lang yung pagkaon sa pasyente. Kay may NGT ni siya, ma'am mo. Gina-NGT siya. Bali, anong na-damage gani ni sa pasyente? Ang iya nga ulo, gid ma'am, bali serious physical injury resulting sa iya nga paminsaron, gid. Okay. Tapos, bali ang iya ni nga ang ginahimo nila subong ginbakla nila bulong, wala ginahatagan ang pagkaon. Nakahatag sila, ma'am. Good for 1 day lang. Sa July 21 lang budget. Pagka next day, wala na. Kaya wala pa kuno sila kakuha sang budget. Okay, sige. Mangayo ta legal advice ni attorney, ha? Kung ano ang responsibilidad sining nagbunggo. Attorney Tanyada. Ang naga-istorya sa iya bumbuan, taga Prime Watergate o taga agency? Agency, attorney. Taga agency. Amoy na ang amo sa amo nga driver nga nakabunggo. Ang basically, ang may responsibilidad sina ang driver nga nakabunggo. Yes. Pero kung ang amo mismo, ang employer niya, nagsabat na yan nga mo mabulig, dapat butang na lang naton sa kasulatan. Para nga may nga may ginakaptan kamo. Nga may commitment sila nga magbulig sa inyo kay ilagid man na iya nga responsibilidad. Especially so kung ang driver nga mo mismo ang nagbunggo, wala sa siyang financial capacity iya nga magsuporta sa kinahanglanon sang iya nga biktima, ang employer amo ang may responsibilidad sa pagsabat sa mga civil obligations kag civil liability sa amo iya nga biktima sang aksidente bombuan. Okay. Attorney, balikod amo ning natabo sa iya, mo ning natabo sa ila nga utod, halin sa bulong hasta sa pagkaon sa labton gid niya dapat sang driver. Sang driver kag sang kwan sang sang iya nga employer, sang iya nga amo. Kaya mo man ang sining sang lahi kung ang driver wala iya sang kapasidad nga maghatag sang civil nga aspito nga kinahanglanon sang biktima, ang employer amo iya ang manabat kag amo ang may obligasyon sa biktima kapag suporta sang kung ano man mga injuries kag damages nga na-incur sa amo nga biktima bumbuan. Okay. So, amo na ako niya suggestion, mangayo sila isang written agreement o written undertaking sa amo sa amo nga driver. Kay kung hindi, ang ilang akusana mo ang driver kag ang amo mismo bumbuan. Okay. Dapat parang into writing. Korte, para korte mo magmando sila nga magbayad. Kaya mo na kung sasagwala sila, extrajudicial bumbuan, sige na luning marting man lang sila, kaluluoy ng biktima, kaya adlaw-adlaw, kinanglan niya ang bulong, kinanglan niya ang pagkaon. So, paano lang niya, suggestion ko na, diraya, kung hindi nila pag-obligaon, then paili kaso. Ang piskal na hindi ka mo magproblema sa inyo nga gasto sa abogado, kaya ang piskal ina ang magakapot sa among nga kaso bubuan. Ang piskal iya na sang gobyerno nga empleyado nga amo siya ang magabulig sa mga biktima nga wala sing ikasarang magbayad sa pribado nga mga abogado bubuan. Ma'am, batian mong suggestion ni Attorney Tanyada? Yes, ma'am. Pwede lang ko kapamangkot kay attorney? Sige, go ahead. Mamangkot lang ko tani attorney Tanyada.
kung ano ang mga inclusion sang employer sa amon nga pasyente, kung asta saan o nila mahatag ang bulong, kung maghatag manggid sila, kag ano ang mga dapat pagid nga pangayoon sa ila. Dapat mintras tanto iya nga makinanglan sang ila biktima, ila na nga suportahan. Ang ako niya suggestion, kung sasagwa ka mo makipag-ariglo nila sa ila, wala man gyapon ka mo mahimo kay man nga kung saan ulo ila gusto magatag sa inyo, amo nang ginahimo nila sa inyo subong. Pero kung inyo na sila yang ang korte na magdesider na sa amo yang nga problema nyo, kung hindi sila nila pagimo ng obligasyon, may responsibilidad sila kag ang korte iya makamando kung ano ang dapat nila nga paghimuon sa amo nga employer ngayon patumbayaan ang iya nga obligasyon niya sa iya nga biktima bumbuan. Oo. So, mintras kinanglan niya yung NGT, mintras nga hindi pa siya ka-recover, amo na, no? So, may kasulatan ka mo sini ma'am? Or wala lang gidya? Sa outside na lang ka mo nag-agrihanay? Wala pa kami ma'am sang kasulatan, kay under pa ni siya sa settlement sa barangay, sa Lupon. Okay. So, dira pa lang ka mo? Dira pa lang kuno sila sa barangay? Oo, ma'am. Attorney? Actually, kung hindi ka mo masitol sa barangay, taga din ng driver, how? Taga din ang driver? Totoong barangay Felisa. Barangay Felisa? Kamo ya taga din. Ang amon pasyente, attorney, taga Purok Sunrise, barangay Takuling, Bacolod City. Okay. So dito sa barangay Felisa, kung hindi sila gid man makatagyapan ariglo, nga muna, ipangayuin lang certificate to file action nga wala sing ariglo. Oo. Klaro, ay ma'am. dapat mahimo na sila sing ariglo sa inyo in writing. Sa tubangan sang Lupon. Para nga amuin ang imo nga kabakuran nga may obligasyon sila sa imo kag sila mismo ang voluntaryo nga nagkumit sang ila nga obligasyon nga paghimuon sa imo. Klaro na, ma'am? Okay, mamangkot ako additional kay attorney. Sige, go ahead. Example, Abi, na-include pa na siya sa responsibilidad nila ang pagpa-check up sang pasyente? Yes, of course. Kaya nga, wala man na iya magpa-check up ang pasyente. Wala man siya kinanglan sa medical attention kung wala siya nila ginbungguan. So, ila man nagyapon niya nga responsibilidad. Kaya kung saan, yang ilang nga responsibilidad, then dapat nila na nga paghahimuon ang ilang obligasyon. Kung ila sila nga balibaran namong silingko nga ang korte ang magdesisyon para sa inyo. Para nga hindi na sila makablibad kaya kung balibaran nilang korte, may responsibilidad ila siya sa korte bubuan. So ilagid na, ma'am? Ma'am? Go ahead. Kung parehas, Abi, nga mag-atubangay kami sa Wednesday sa barangay, kay last settlement na namon sa barangay, last hearing. Oo. Samtang ginahearing na siya, kag matapos ang hearing, ipasaka namon, Abi, ang kaso. Pwede lang na sila gihapon masigihatag sang bulong, ma'am? Oo, Attorney? Kung ba siya mo na gani, may mukha mo sa agreement. Kaya kung ila na nga i-fulfill ang inyong agreehan dira sa barangay, hindi naman kinanglan nga magpasaka kamo sang kaso iya sa korte. Amoy nang katuguyuan nga ara kamo sa barangay nag-ariglo. Kay kung anong inyong nga ariglahan ay nadira, ila gina nga pagatumanon. Kay kung nagpirma sila sa ilang obligasyon sa inyo, kag kamo man nagsugot, nga amo ng ilang obligasyon, kag gyapon hindi nila hindi nila gyapon pagatumanon ng ilang obligasyon, suno sa ilang agin agrihan ninyo ngaging kahisagtan dira sa barangay, ikaw iya pwede ka nakakadto sa korte, kaba sila sa korte. Halang doon nga hukom, mari ang pirmahan niya. Wala niya ginahimo. So pwede nga ikaw na magmando nga iya pagpirmahan nga pagaymoon ang korte magahimo sina sang imo nga ginapangabay nga ang korte na magmando siya nga pagatumano niya kung ano ang inyong naging kasultanan dira sa barangay. Bumbuan. Yes. Klaro na sa imo, ma'am? Okay na, attorney. Tapos, nang
mangayo lang ko tani nga kung pwede bala ka panawagan sa ila kay ang bulong sa amon pasyente wala na siya ilimnon buwas. Sige Oo, arang bumbo na makaagubrar sa inyo. Oo, ang ma'am. bumbo yan, dahil Yeah. na mag-accommodar sa inyo. Actually, halin pa man isang tinalikda, no, kabalo na gid ni sila sang ila obligasyon, pero naga-reach out man kamo sa ila, ma'am, no, kag fully aware sila nga amo lang na nga inadlaw ya ang responsibilidad nila sa hasta lang 3 ka adlaw ang bulong nila nga ginbakal. Insakto? Yes, ma'am. Okay. Halit Sige. kay damo sila bi Ma'am Alibay pag ano bala nga mag-contact sa ila. So amo na, Ang ma'am, ilang number, in short, ma'am, kung hindi sila na mag-fulfill, i-file nyo na lang gid ang kaso. Amo na lang gid na. Oo. Pero obligasyon gid na nila. So kung hindi sila yung magtuman sila obligasyon, ipasaka na lang gid ang kaso. Para nga lain na yang tugon-tugon na bla attorney, ma'am, baklan ka bulong, lain gid ang may kasulatan mo. So demand ka mo kung gusto nila sa settlement, demand ka mo nga mag-settle nga may kasulatan. Para nga para nga amo nang kumbaga amo na lang ginauyatan nyo nga kasulatan. Ma'am? Kabakuran. Oo, kabakuran nyo. Thank you so much, ma'am. Thank you, Gid Bumbuan. Yes. Thank you, Atty. Tanyada. Salamat, Gid. Attorney. Yes, you are welcome. Ma'am, kagabay pa tani, inyo na imuan ng aton nga ginasadjis inyo. Kaya na para gid na sa inyo nga kaayuhan. Correct. Hindi ka mo magkahadlok, mag-assert sa inyo nga kinamatarong. Para nga ang nagdaog-daog sa inyo, matagan man sila sa leksyon. Yes, that's right, attorney, no. Mayo gid na nga ti obligasyon gid nila ya maski amo na bla disgrasya na to sino man ang gusto bla sang disgrasya ang ginatawag galing kay ti obligasyon mo na mo. So dapat siya tumanon mo gid, no. Dapat ang driver galing ti kundi makasarang driver ti may responsibilidad ining agency. Mayo na to attorney nga may kasulatan na lang para nga hindi man ni sila day ma'am sa gibalik-balik ko kay kakahulaan sila bala kay gadaang-daang sa sang pagkaon kag sang bulong sang ilang nga pasyente, attorney. Yes, Bumbuan, kag hindi gid sila magsugot nga tapuson ang ariglo sa barangay nga wala sang kasulatan nga ginpirmahan sang employer sang agency nga ina kag sa kamo nga mga utod nga ginapagapirmahan man sang barangay o kung chairman sang lupon. Yes. Para nga ina siya may kapag-unan, ina siya kung hindi niya pagtumanon, dalon nilo sa korte. Ang korte na sina magpatuman na Bumbuan. Yes, that's right. No. Anyway, with this, Attorney Marvin Tanyada, attorney, thank you so much for your time. Thank you man Bumbuan kag sa kigunan nga nakaserbisyo kita sa aton mga kasimanwa. Ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Why naman kita yung mga kabinan manabilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sang Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Carla May Defensor. Sa liwat sa gihapon ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo Time at 10 minutos na nakaligad sa tak na alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Diri sa DYWB, welcome sa diri sa DYWB Bombo Radio 6 Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Sumog nga adlaw Domingo petsa 24 sa bulan sang Hulyo sini nga tuig 2022. Kag sini nga hapon inyong maging kaupod si Bombo Carleme Defensor. Happy Sunday mga kabombo! So kamusta ang inyo sini nga Sunday? Kamusta ang inyo sini nga mga banding upod sa inyo sini nga pamilya for sure no? Kati ang aton sini nga Sunday ang muginiya permi ang family day. Sunday is a family day. So kakabay pa nga nangin na malipay ang inyo sini nga Domingo mga kabombo. So karon ang aton sini nga padulungan ang aton sini nga mangin tupiko amo ang breastfeeding. So amo ning hibaloon nato no kung ano ginibala ano ka importante sa aton ang breastfeeding, kung paano ini iga maintinahon ining pagpa-breastfeed sa aton sini nga mga kabataan na mga kabombo kaga pila hasta pila no ang maka ano ini mag undergo sa breastfeeding o kung pila ka tuig ang mag-breastfeed o kung mag-dede sa iya sini nga iloy mga kabombo. So mo ni subong ang aton sini nga hibaloon kung ano ini ang breastfeeding kiti sa tanan nga no halos tanan diri sa aton mga kakilala dira no nga naga pa-breastfeed at least
nakatipid pa sila no sa pagbakal sa mga gatas kay tisay nahibaluan naton nga ang breastfeeding amo gini ang pinakaimportante sa tanan no mga kabombo. So amo ning hibalo naton kung ano bala ang breastfeeding. Sa kag aton ini nga hibaluon upod sa aton sini nga guest doctor subong nga hapon amo si Dr. Rosalie Jocampo. So aton na i-welcome ang aton sini nga Dr. Rosalie Jocampo. Good afternoon, Doc. Welcome sa Bombo Radio, Dr. Bombo. Hello. Yes, Doc. Afternoons. Yes, Doc. Good afternoon. Bombo Kim. Medyo nag-fluctuate kita, Doc. Yes, so mga kabombo, no, muna aton sini nga manginag guest doctor amo si Dr. Rosalie Jocampo. Mga kabombo, kaga ini si Dr. Rosalie Jocampo mga mahina. Sige ti pwede na lang ka doc kung mahina aton sini nga connection ti phone ano na lang kita no. Sa pagtamod breastfeeding or may ara kita ginatawag na exclusive. Okay, hello doc. Yes, so Bombo Kim, talang si Doc, no? Ilabutan talibat, medyo nag-utol-utol kita. Mo ginipin may aton sini nga problema, mga kabombo, no? Ang connection, gikong kaisa, no? Fluctuate gito ako, dula-dula akong kaisa ang aton sini nga signal, mga kabombo, no? So aton sini nga maging kaupod, no, mo si Dr. Rosalie Jocampo, Medical Officer sa Officer 2 City Nutrition Action Officer, mga kabombo. So muni nga aton sinisubong, no, nga maging kaupod subong nga hapon, mga kabombo. So sa liwat, no, aton sini nga maging tupiko amo ang breastfeeding. So mga kabombo, ang breastfeeding is one of the most effective ways to ensure child health, amo gini, no, health and survival, mga kabombo. So mga 2 out of 3 infants ang hindi sila exclusively breastfeed, no, ini recommended ini until 6 months, mga kabombo. So sa pagwa pa lang mas mayo pagingya nga sa pagwa pa lang sang isa ka infant o kung sa isa ka bata, no, mga kabombo, lapsag mas mayo gid nga breast milk gid sa gilayon ng aton sini nga mga kabataan kay di dako gid ini ang aton sini nga makuha diri, mga kabombo. So ang breast milk, so amo ni ideal food for infants, amo ining ideal nga pagkaon sa aton sini nga mga lapsag, safe ini, tinlo kag contain ini antibodies, mga kabombo, nga nagabulig against sa aton sini nga common childhood illnesses, no. Ati mas mayo giniya kung kaisa makita naton nga kung ang isa ka lapsag nga nagadidi sa iya sini nga iloy, mas manami nga ako makita naton kung kaisa do wala gini sila ginahilanat yan, no, do akong hilanat kung sipon man gid ini sila pero hindi sila matamaan, magaubo ini sila pero hindi sila matamaan kay tungod nga sa nanay sila mismo nila nagadidi, mga kabombo. Kaga ang mga iloy man, amo maning ginahimo nila nga nagakaon man sila sa mga masustansya nga mga pagkaon para at least nga mahatag man nila sa ila sini nga mga bata kay ti syempre nagaagi sa ila sini nga mga susok kag amo man mismo ang ginadede sa aton sini nga mga lapsag, ang mga kabombo. So ang breastfeed children perform better on intelligence test, no, less likely to be overweight o kung obese, no. So yes, no, makita gini naton nga hindi hindi naton makita kung kaisa nga matambok balang mga kabataan, pero okay man lang kung maniwang, pero kung sa nanay na mismo nagadidi kung niwang siya lang taon pero pugusa bala ka mabahibaluan mo gid nga dasok, no, o kun kanami gid sa nga panglawason sa nga bata, mga kabombo. So less prone to diabetes ni ang nagapa-breastfeed o kung na breastfeed nga mga infant, mga kabombo. So babuki mara na si Doc, no, kay para at least nga mahiwaluan pagid naton kay laing gid jaya kung makuhaan naton, no, gikan si doktor, mga doctor specialist ni naton para at least nga mahibaluan naton kung paano, no, ang pagpadede kati usually di makita naman naton pero may ara gid iban sa mga iloy, no, nga magpadede ini sila nagkakabudlayan gid sila magpadede sila sini nga mga kabataan. So okay, so balik kita kay Dr. Rosalie Jocampo. So Doc, welcome again. Pasensya gid do nagautol-utol gid ang aton sini nga connection. Doc, welcome again sa Dr. Bombo.
Good afternoon, Bombo Carla. Good afternoon sa liwat sa aton mga avid listeners, no? Mga pinalangga nga tug sumulunod sining aton Bombo Doctor. And thank you sa kahigayunan once again sa Bacolod City Health Office kag sa Bacolod City LGU para mapaatagan nato ng aton mga tagpalamati one regards to the breastfeeding nga ginatawag. So ang tanan nga mga babayi nga nagbusong may ara gid sa kakayahan nga maka-breastfed nga ginatawag. Kung lantaw naton hindi lang ni si Kitaya ang nagahangyo for this. Even the WHO, the World Health Organization, is accepting this fact nga ang exclusive breastfeeding dako gid ang iya nga mabulig sa isa ka lapsag. Kag sa nanay man mismo, that is why we are putting the trust on the first 1,000 days of life. So ining first 1,000 days of life nagasugod siya sa pagbusong ni nanay. Sang iya siyam ka bulan amo ng 270 days, then ang first 6 months sang bata, and ang remaining nga years until maglabot 24 months ang bata. Amo na ang total sang first 1,000 days of life. Amo ni siya ang critical period sa diin dapat natagaan ta sang optimal breastfeeding ang isa kalapsag sa first 6 months of life and 6 months onwards until 2-year-old. Optimal breastfeeding in addition to complementary feeding para masigurado naton nga ang bata hindi manginstunted, hindi putot physically, hindi man putot mentally, and iban pa nga mga quotient nga kinahanglanon niya, emotional and behavioral niya nga mga kakayahan pangatubang na sa ulihi sa iya nga mga isig katawo. So gina-encourage gid naton ang breastfeeding. That is why ang ining aton layi bala nga RA 11148 ang iya sini nga push is kalusugan at nutrisyon nagmangranay gid. So dira man na naka-include ang aton nga mga benepisyo kung madumduman mo Bombo Carla, ang aton nga maternity leave would only last 30 to 60 days dependent if you are natural birth ang imo delivery or cesarean section. For now, generally all mothers nga nag-deliver 105 days ang ginahatag nga maternity leave, paid leave. Okay? Yes, Doc. So gina-enjoy na sa mga nanay, pero dapat may intindihan naton kay gina-encourage gid naton nga ang nanay kag ang iya nga lapsag dapat updanay gid at all times. Dapat ma-breastfed gid anytime nga magkinahanglan ang bata. Ideally 2 to 3 hours ang interval sina, pero feed as the baby needs. Wala kasang iban nga ihatag except gatas lang gid sa iloy for the first 6 months of life. Amo nang ginatawag naton nga exclusive breastfeeding. Bisan tubig hindi ka maghatag. Bisan vitamins hindi ka maghatag unless may problema ang bata na konsulta ni doktor. So that's the time we give medications. Pero less likely nga magmasakit ang bata nga exclusively breastfed for the first 6 months of life. Okay. So, managali, Doc, no, nga usually, dapat nga, first 6 months nga, wala agad dapat paimdon ang nga tubig o kung ano man dira sa bata. Importante nga nagadidi siya sang gatas, nga gikan gid mismo sa iya sini nga nanay, Doc. Correct na siya, Bombo Carla. Kaya ginatawag na nga exclusive. Kaya wala gid sang iban. Ang gatas sang iloy, kompleto na. So, check gid na siya tama, sapat, at eksklusibo kag puno na saya sang mga sustansya and energy nga kinahanglan sang isa ka bata nga nagaedad sugod sang pagbunag hasta maglabot siya before 6 months. So 5 months and 29 days kay mag 6 months siya, we still do continue the breastfeeding, pero nag-complement na kita sang other foods nga appropriate sa edad sang bata. And remember, ang gatas nga hindi iya sang iloy, hindi saya substitute for breast milk. Okay? So hindi gid siya substitute, hindi man siya complementary food. So ang mga complementary food nga ginahambal naton inibalang mga cereals na, rice, gulay, meat nga i-prepare mo siya nga matolerar na sang aton nga bata in accordance sa iya nga age na. Until maglabot siya 2-year-old. So amo na siya nga aton ginatawag nga exclusive nga
breastfed gid siya dapat. Ang first 6 months exclusive breastfeeding. 6 months until 2-year-old, we continue the optimal breastfeeding, so we still continue the breastfeeding of the baby. Pero dugangan pa na sang iban nga mga complementary foods kay hindi na enough si breast milk as our child grows older, ga-increase man na ang demand sang iya nga calories sa iya nga pagtubo. Yes, Doc. So, until 2 years old lang gid, Doc. So, what if bidok nga mayara sa gyapon? Kay ti mayara gid, Doc, mayara kita nga kilala, no nga 3 years old, 4 years old, nagadidi sa gihapon. So, advisable o kung manami ina sa gihapon niya, Doc? Okay, gina siya, Bombo Carla, as long may complementary food ka. Remember, ang aton nga mga problem, nga mga malnourished nga children, mahambal na sila nga, breastfed maning akon nga bata, wala sila nakaintindi nga ang imo nga breast milk hindi na ya enough. Pagtungtong ni baby 6 months, so kinanglan mo na siya idugangan. Kaya may complementary food kang ihatag. So you can breastfeed your baby up to 3 years as long na may ara ka sang complementary food nga ginaupod na sa iya kag hindi mo lang nga pag-isalig totally sa gatas ng iloy. So okay gid na siya ang gina obligar gid naton nga gina-encourage until at least 2 years of life. If you can breastfeed your baby beyond 2-year-old, wala gid na problema. And ang breastfeeding may promise pa na siya, Bombo Carla, nga may natural ka nga family planning nga makuha. Yes, Doc. So kung ang imo kung naga-breastfeed ka for the first 6 months, meaning wala ka gid na garegla. So may natural ka nga family planning method. Okay? Yes, so, sigurado ya kung wala ka gid na daya nagsaluot sang bisan tubig lang, wala ka gid na nagsaluot sang bisan vitamins lang or anything nga ginhatag mo sa imo nga bata, kag breastfed ka lang gid ya 4 hours sa adlaw, 6 hours ang interval sa gabi mo nang imo nga nga interaction sa imo nga baby, sigurado hindi ka gid magbusong for the first 6 months. Pag nagtungtong na 6 months ng imo nga bata, so you go to your healthcare worker na, you go to your healthcare provider, your OB, your doctor, para makangayo ka na assistance kung anong imo nga obrahon na nga family planning para masigurado nga may birth spacing ka gid. We should let the people understand nga ang birth spacing bala ideal ni siya at least may arata at 39 months nga birth spacing para masigurado naton nga si mommy healthy, si baby healthy. So for the first 2 years of life, ga-breastfed ka, dapat may ara siya interval nga wala si mommy nagbusong anay, wala na naga-breastfed para maka-repair man ang iyang body in preparation for another pregnancy. So amo na nga ton nga birth spacing dapat nasa 39 months. So, approximately mga 3 to 4 years gid siya gani dapat, Bombo Carla mo. Para masigurado naton nga healthy si mommy, healthy ang baby nga ma-produce, and until nagiging cycle na siya, Bombo Carla mo. If we are delivering a malnourished child, later on, especially kung babayi na siya, in future, man na siya nga mother, sang isa man ka malnourished nga child. So, amo na nga aton nga push, ang aton nga thrust, nga dapat ang nanay healthy gid ya kay dra gid na igasugod ang iya nga gina-feed sa iya nga bata, dra gid na masugod and ma-establish nato na nabatian ta ka. You were telling our listeners nga ang bata ang gin-breastfed hindi siya overweight. Yes, oo. Hindi man siya underweight. Lantawon mo siya do kagamitoy lang sa iya, pero kung i-weigh mo na siya against sa iya nga height, against sa iya nga age, eksakto lang gid na yung iya nga weight for that. And wala taga-encourage for this child nga in future non-communicable disease patients later on. So manigani nga na-discuss ni nato no kay ang bata, diba? Usually nang very happy or tuwang-tuwa gid ta sa bata nga tambukikik, nga tamburikok, diba? Kay cute siya. Pero not knowing nga this child gali nga overweight or obese, worse, will become a diabetic patient later on pag nagdako na siya, or hypertensive siya nga pasyente later on. So muna nga at the onset pa lang niya, gina-encourage na naton nga ang bata eksakto lang ang iya nga nutritional status. Hindi siya underweight, hindi man siya overweight. Yes, Doc. So, balik kita to kagaina, Doc. So, dako gininigali Doc, no, nga bulig ang ini nga breastfeeding nga di Doc. Kaya para at least nga ikaw mismo nga iloy, malaka-laka mo man ang imo sini nga kabataan. At least ay nawala Doc nga hindi ka man mabudlayan, hindi man mabudlayan ang imo sini nga mga kabataan niya, Doc.
Correct na, Bombo Carla, no? And if lang tawon tabala, you were telling us kagina nga, financially, nakatipid ka, kaya hindi ka magbakal sang gatas na commercial. Pero kung maintindihan mo gidya ang benepisyo nga makuha mo sa gatas ng iloy, pakadto sa iya nga nanay, ma-forget mo gidya nga ang imo gali ni nga financial aspect, bonus mo na lang. Imagine, hindi ka magbakal bibiron, hindi ka magbakal sang gatas, hindi ka magbakal sang tubig, diba? Hindi ka magbakal sang habon, sang brush para tinluan mo na ang bibiron sang imo nga bata because everything is so convenient na ready na ang gatas ni baby all the time nga ara kay mami niya comes in a beautiful container pa, diba? Eksakto ang temperature, diba? Ang aton nga sang aton nga mga nagliligad nga mga chimpo kinanglan init gid nga tubig, alabaab amo ni may ideal siya nga pagtimpla sang gatas subong gina-discourage na gid naton because ining preparation sa mga commercial nga gatas would invite pagani na sang contamination and would put our children into infection. So, pwede sila mag-diarrhea. Kaya may preparation ka eh. So, kung may preparation, may possible contamination. So, that's where the infection comes in. Unlike yung ari, ang gatas ni nanay sa iya nga suso, ready na, hindi mo gani kinanglan nga kuskusan tudo ang nipple ni mami eh. Ligo lang si mami, hygiene lang gidya, pwede yan punasan lang sang cloth, soft cloth with clean nga water. That's it. Di mo siya gani kinanglan nga sabunan da tudo kag ano ni kay that is already sterile gid siya, ready for consumption anytime. And ang problema nato na da Bombo Carla, especially sa mga first time mommy, mga first time mommies nagaka-depress na sila kay abi nila wala sang gatas nga nagagawa sa ilang suso. So that is why nagakamin ang mga lola, ang mga lolo, naluoy sa ila apo nga abi nila ay wala pa kadedi akon nga apo, pila na siya ka oras nga ginbunag sang iya nga mami, bakli sang gatas nga amo sini. Ang pinakamahal kag pinakanami nga gatas kay para mangin amo ni siya kaalamon. O diba? Maamo ng mga reactions naton eh. Not knowing dapat ma-understand naton ang anatomy sang isa ka bag-ubunag nga bata. So ano bala kadako pa lang ng iya nga tiyan, daw hulin pa lang na. As the days goes on, 5 days old, daw suha na siya. Then 2 weeks, amo pala na siya mag-itlog. So nga kinanglan mo siya i-feed sang tag 2 ounces na, 1 ounce na at the onset pa lang. That is why nagasuka, nagauwa ang aton nga bata kay we are already overfeeding the newborn, ang pag-ubunag nga bata. So, kung anong kinahanglanon niya, amulang gid ni ang ihatag ta sa iya. If we will give chance sa baby, tutulon niya na ang suso sang nanay, then masak na dira siya, then once busog na siya, buyan niya na ang suso sang bata. So that is why ang ato ni nga mga hublag on promoting gid sang breastfeeding kadamo sa mga layi nga nakaakibat sa ato nga breastfeeding atong RA 11148. Then we have the EO 51 ang aton nga milk code. So don't break the milk code. So wala sang selling or commercialism sang mga artificial nga milk and products, even ang sa donation sang mga milk products in the presence of pandemics or calamities, gina-discourage naton because functional gidyagapon ang breastfeeding ni mommy even in the presence of calamities. Kag mas kampante na siya gani kay less likely ang contamination. Imagine in the presence of calamities, pandemics, limited ang imong resources na dira ang mga clean water, ang mga lulutuan mo. So kung magtimpla-timpla ka pa sang artificial nga milk, that would really invite more problems, diba? Kag mas magutman kapag ikay may mga preparation kapag kinahanglan kag taas gid ang chances of contamination and increasing the chances of having infections sang aton nga mga kabataan who are very vulnerable during these times of emergencies. Yes, Doc. So, Doc, mga pilabi, Doc, oras, may mag-umbog nga baby, Doc, no? Kaya tito, do usually, amo gina, Doc, no? Ginabaklan formula, kay tungod nga hindi pa ginmagwa ang iya nga, ako ng gatas ang iya sini nga mami, Doc. So, mga pilabi, Doc, oras, gid mi, Doc, nga magwa ang gatas ang mami, itry lang nga ipasak sa baby. May iban nga mga nanay, Bombo Carla, nga may gatas na sila ya first
ano pa lang, first trimester, may gatas na sila, pero ga full blown na ang ilang nga gatas, maglabot na sila, mag-delivery na. If you had witnessed a delivery or ikaw sang pagbata mo, if you are already a mommy, sa mga sa hospital, sa mga facilities, birthing facilities, gina-practice ginadira nato ng unang yakap. Ano na siyang unang yakap na ginatawag? Amo na ang mga kinahanglanon to establish para nga ma-encourage gid and ma-trigger nga makamilk letdown gid si mommy. So pagwa sang bata sa taguangkan sang nanay sa iya na nga ginabutang ginadayon ang baby skin to skin sa kay mommy. Okay? Para ma-maintain ang ilang warmth, ma-maintain, maka-transfer na dira sila sa mga antibodies from the mommy to the baby. Then, ang baby na manultol na siya. Actually, bisan hindi mo na siya pag-i-guide. If you have seen these videos and kung nakita mo na ang proper nga ang baby manultol lang gid sa isang nipples, mommy. Kung nakita mo ang isa ka nanay naked, kadamo-damo sang part sang lawas sang nanay nga mga nagadarken. If you can see that. Yes. Itom-itom ang ilok, itom-itom ang liog. Yes. Ano ang nag-iingat sa isa ka nanay nga nagabusong ang iyang suso. Ang iyang suso. That is a very unique I think ano man siya nga kay para tutulon gina isang bata and the smell pagid na sang suso sang nanay kag sang iya nga gatas ginatutol na sang bata. So amo nang ginatawag naton may ara kita initiated breastfeeding. So tanan nga gina-deliver supposedly iamuhon tana siya ipasuso tana siya sa nanay initiated breastfeeding. Then beyond that ang iba niya ni gatas na giniiday niya nagagagwa. Yes, oo. Pambukard. Ang iban wala abi nila wala. Yes, as long nga ang bata siya naga-fuzzy, wala siya nagapasutil, wala siya ibutong-tong lang siya sa suso sang nanay and if comfortable siya, di mo siya kinanglan nga i-feed. We have several patients nga up to 24 hours gani, ibutang lang da siya bala unless maghibi na siya and na-establish mo ang iya nga kinahanglan is gatas gidman, that's the time you offer the milk. Pero we don't choose sa gihapon sang artificial feeding kung wala gid sang we opt for wet nursing. So we get milk from other mothers and amo nang ihatag ta sa baby nga nagakinahanglan na. Okay. So ang human milk banking, if ginabank naton ang blood, encourage. Diri sa Negros we have milk bank. Diri sa Teresita Halandoni. So si Bacolod City naga-workout man siya nga mag-amo na. Kay agud nga wala gid sang chance nga matagaan naton sang artificial milk formula ang isa ka bag-bunag nga bata. So as long nga wala siya ga-fuzzy, pwede na maka-survive ang bata nga wala siya sang gatas. Basta ibutang mo gid siya every 2 to 3 hours sa suso sang nanay. Kay abi mo lang na wala siya may nagakasuso. Pero may ara na dira siya nagakakuha ni ang aton binga assurance gusto ta nagapili sweet gid ang suso sang nanay para makahambal gid ta nga ay may gatas gid siya nga nakuha, diba? Doon muna balahaw. Okay. Pero may ara na siya nga nagakakuha, bombokard. Kag amo tong hambal ko, we go back to the anatomy of the stomach sang bata. So ano ba kadamo ang kinanglan niya lang over that? Even water, wala tagahatag. So breast milk lang gid ya sang nanay. Amo nang aton nga gina-encourage dira. And there are instances gili bombokard, no? Kay basi may ara ka ma-encounter nga ang may mga bata nga hindi sila pwede sa gatas ng iloy. Okay? Mga special na sila nga mga kaso. Mayara kita, ginatawag na natin mga metabolic disorders. May mga certain conditions nga hindi pwede ang gatas ng iloy kay may ara sila. May mga deficiencies sa ilang mga lawas nga hindi na nila matunaw or ma-accept ang gatas ng isa ka iloy. May ara component na dira nga hindi nila pwede ma-process. So, pwede sila mabutang sa ital-ital ang kabuhi sang bata nga na. So, amo naman na nagasulod ang aton nga value nga ang naga-perform kita sa newborn screening sa tanan nga mga bag-ubunag nga mga kabataan. So, ang newborn screening is used to detect disorders nga pwede magbutang sa isa ka lapsag sa alang-alang if na-introducean ta siya sa hindi pwede sa iya. So, tanan nga mga bag-ubunag, diba nakaano also a law, naka-attach na sa kay PhilHealth nga ang tanan nga mga bag-ubunag, newborn screen gid ina sila ya. Pero
na siya nga mga cases, Bombo Carla. So, Yes, Doc. less ang chances nga amo na sila. Usually, nag-manifest pa man na later. I have encountered a patient before nga 10 months old na siya nag-manifest sang iya nga metabolic disorder. So, purely breastfed siya until 10 months until we see that baby nga comatose siya pag abot niya sa hospital. So, dito lang man ganit namo nabalaan kay that was a long time ago na. Sorry for relating that. Kay nag-show na sang ako nga age kung ano na nakadugay. Pero, amo na siya metabolic disorder. Wala pa to sang amo to nga time sang newborn screening test diri sa Philippines. So, tanda lang ang amon nga endocrinologist nga na survive. Nga na-establish siya nga it was a metabolic disorder. So, withdraw lang man itong iya nga breast milk. Din gingaan siya sang special milk formula kay may indication siya. So, amo na siyang aton nga ano dira. So, hindi mahadlok ang mga nanay. Ang gatas, gidyagapon sang iloy, ang pinaka-safe sa imo nga bata. Yes, Doc. So, amo na, Doc, ang epekto sang breastfeeding sa aton sini nga mga kabataan. So, Doc, ano naman niya, Doc, ang epekto sang breastfeeding sa aton sini nga mga mommies? Okay, so sa mga mommies, if you can observe man ang aton nga mga mommies nga naga-breastfed, hindi sila overweight, hindi sila obese, mga sexy ang mga mommies nga naga-breastfed. And mas confident ang mga mommies nga naga-breastfed. Amo na siyang aton nga ano dira. And mas bonded sila sa ilang mga kabataan and less likely ang ilang mga mental disorders, ang mga functional disorders, ining mga diabetes, hypertension, less likely sa isa kananay nga nagapasuso. And mga other conditions, infectious conditions, less likely sa isa kananay nga nagapasuso. Okay, so amo na ang makuha man sa aton sini nga mga iloy sa kung magpa-breastfeed sila. So Doc, ang iniya ti Doc, may iba niya nga pa-breastfeed sila ti syempre do dako na sila nga daan niya Doc sang nagabusong sila. So hindi gidali-dali males ang akon mabuhina ng ila sini nga katambokon no kun kadakon sang lawas nila during na akon na sa pagwa na sang ila sini nga mga babies. Oo, dira na masulod ang aton yung mga healthy lifestyles, ang aton nga lifestyle modifications, dira na masulod nga dapat nagagalaw-galaw ang individual para ma-lose niya ang iya excess na weight. It's the same thing nga hindi lang si baby ang gina-try naton nga normal ang weight tanan nga mga age group gina-encourage gid naton yang ila nga mga weights normal lang para sa ila age and normal lang para sa ilang height. So kung overweight or obese, we encourage activities, increasing of physical activities, so Zumba, biking, walking, and control sang aton nga gina-intake. So, mabalik na naman kita sa promotion sang aton nga Pinggang Pinoy. Dapat represented ang tanan nga mga food groups. Hindi pwede nga, ay, kay katambok sa akon, hindi na ako mag-rice, hindi na ako mag-carbohydrates. Mautan na lang ko tanan, hindi na siya pwede, Bombo Carla. The Pinggang Pinoy is represented by all food groups. So, dapat may ara ka representation sang rice or the carbohydrates or bread or kararuton. Amo na siya. So, one serving of that. Then you have your meat or the source of your protein. So, either beef, pork, chicken, fish, or egg, or tokwa. Mga source na siya, substitute mo na for your protein. Then, sa imo nga gulay, dapat may ara ka man 1 cup of representation sa imo nga gulay. So, may laswa kada bi nga isa ka tasa. May ara kada bi or tinangkong nga kamote nga talbos. So, or kinihada nga mga kamatis kag daw ginsalad mo siya so one serve naman na, and a slice of a big fruit, so pwede slice of pineapple, slice of sandia, or gamay nga piece sang saging, or kung gamay man nga mansanas or orange or ano dang prutas nga mga local naton, pila ka piraso da sang datilis or chirisa. So dapat represented siya Bombo Carl, ang mga ginatawag naton, it should be a complete meal. Ang pag-diet buhinan mo ang imo nga ginakaon out of that. Kag si nanay nga nagapasuso, dapat may 3 meals, complete meals a day gid siya, and may
2 extra meal siya para masustain niya ang kinahanglanon sa iya nga kaugalingon sa iya nga lawas and ang kinahanglanon sa iya baby nga nagasuso sa iya. Si buntis ya in addition sa iya nga caloric and intake nga regular, 3 meals man siya, may extra siya dapat nga meal on top of that. So 300 ang additional nga ginapangayo ni busong para nga ma-sustain ta ang kinahanglanon ni busong kag sang iya nga baby nga nagagrow sa iya nga tiyan. Yes. Si lactating mother ya or si nagapasuso nga nanay, 500 ang kinahanglan niya for that, which is equivalent to 2 extra meal than the regular 3 meals nga konsumo naton. Yes, Doc. So, muna ya, Doc, ang mga pagkaon niya, Doc, no, nga pagkakanon, gid kon i-balance, gid, no, ang exercise, kag amo na ang pagkaon nga healthy para sa aton sini nga mga nanay. So, Doc, ano pagid ang ma-recommend mo nga pagkaon nga magpadamo pagid sang gatas sa aton sini nga mga mommies, Doc? Actually, Bombo Carla, plenty of water enough na siya. Ano bala nagapadamo sang gatas sang nanay? Kung healthy ang nanay, ang nag-encourage sang production sang gatas na dira is the command nga ginahatag sang isa ka bata nga nagasuso sa dudo sang nanay, ginasend niya na sa central nervous system, sa hypothalamus, and this sends signals nga sang hormone let down si mami sang gatas. So ang nagapadamo sang gatas ni nanay is the act nga nagasuso ang bata na dira. So bisan ano mo kakaon sa mga masabaw dira nga pagkaon, kung wala ginasusuan ang imo nga gatas, wala man nagyapon sang milk production na dira, because ang breastfeeding production nakabalay siya sa demand and supply. So kung may demand, may supply. Kung wala demand, madula ang gatas ng nanay. Amo nang iba ni mga nanay nga mahambal sila nga mangkuton mo, naga-breastfed kasi ni, yes, oo, Doc. Ano kadugay? 3 months lang, Doc, kay nadula akong gatas. Nga, anong imo nga obra, ara man lang kutok sa balay. Tinga, wala kagapasuso, diretso sa imo nga bata. Kay wala, nakudok masyado gatas. Then, you realize, upon questioning further na dira, kay wala masyado nagapasuso. So, basta may interval ka, there will be chances, maano na mo, ang ginahambal sa local term, gasupo na nga ito nga gatas. So, wala na siya masyado ma-engorge ang suso sang nanay kung wala siya ginasusuan up to the point nga maghilanat siya, up to the point nga mag-develop siya sang abscess na dira nga mambal kay nana nang nagagwa sa iya kay wala siya nagakasusuan. So dapat susuan gid na siya. May mga instances pag kita gali Bukal nga mabudlayan magpasuso ang nanay, especially Yes, Doc. Nga may problema siya, diba? So nagpabilin siya sa hospital kay tungod may ara siya anong tawag ni? Delikado, in danger si mami. So nagbilin sa hospital or na ICU pa siya. May masakit si nanay nga mabudlayan siya magpasuso sa iya nga bata. So amo na mga instances nga hindi makapasuso ang isa ka nanay. We still do recommend substitute through wet nursing and availment of breast milk sa aton nga mga milk bank kung may ara available. Kung wala, eggs house gid na naton as much as possible, Bombokal, because gani sa mga disadvantages nga nagakaupod if you will be offering the baby right away the artificial milk formula and artificial feeding na ginatawag. And when we offer, reminders lang, and when we offer the milk nga ginkuha tabi sa milk bank or ngayo ta sa isa ka nanay, wala ta gina-encourage nga ipasuso ta na sa kay baby through a feeding bottle, ha? Gina-encourage naton and ginatudloan na sila naton nga mag-cup feeding lang ang baby. So cup feeding, sagad-sagad da sila mag-cup feeding ang bata. Abi mo lang siling mo daw masalimukan sila. Pero if you have encountered it and you have witnessed it, matuwa ka gid nga ay kasagad dili sa iya magdilap-dilap sang gatas sa daw kung makita mo daw pet nga nagadilap-dilap nga ginatinguhaan niya na nga mga consume ang gatas nga gina-offer mo sa hindi mo gani kinanglan nga inabalang kung mag-inom kita nga gina-serve mo gid nga i-tilt mo ang aton nga bote or ang aton nga cup. Ginatultul ya lang gid na ina. So assist ka lang gid, hindi na siya masalimukan. So make sure lang nga nakataas ang iya nga ulo when you do the feeding on that. Even sa sa breastfeeding, ma'am. So damo-damo gid sang mga convenience ni mommy kung
kung naga-breastfed siya. So other than that, may ginhambal nato nga sexy siya, confidence niya increase. Yes. Tawhay gid si mami ya kay mahigda-igda lang sa anytime niya pagwao niya lang iya Yes. Yes, Doc. Oh. So, yes, Doc. Doc, nag-fluctuate kita gamay. Is nga nagapas their excess milk kay tungod continuous sila nga nagapasuso, diba, Bombo Carl? Yes, ang magigali. Si Marian Rivera. Yes. Diba? Matuwa ka sa ila. Hello, these people are so rich. They can afford to buy the whole building, guro sang gatas for that. Yes. Why are they preferring to do this breast milk and breastfeeding other than nga busy man na sila sa ila nga mga life pero why are they choosing this? Ang amo niya consultant before nga endocrinologist 3 years ya gin breastfed ng iya bataan 3 gid kabilog. Good duty pa sa PG. Yes, sakto gid. See how grabe ang demand bala sa imo sa doktor nga naga-duty kada sa busy-busy. Yes. Whole Philippines. Pero natika, so maglakat si Doc Bilin, iya bata, gina-empty agad. Ano lang ni mga anecdotal ni mo. So maghalin siya sa Cavite, gina-empty. Yes, Doc. Oo. So, Bombo Kim, na lutod kita. Oo, nag-utod-utod si Doc. Oo. So, i-call ta na lang siya through phone. Okay. So, Doc, i-call ka na lang naman through phone na utod kita ka namin. Ito sang imo sini nga gina-tell o kung gina-storya, ti ini makarelate o kung pwede gid ini mahimo sa aton sini nga mga working moms, no? Kung nagagusto gid nila nga mapasusong ila sining kabataan. So, Doc, balik kita. Oo, so pag-abot ni Doc sa hospital, sa PGH, 2 hours ang biyahe mo. Muna tuya ka layo ang ulubrahan sa Manila. Yes. So pag-abot sa hospital, ready na siya, gina-empty na, naga-breast milk expression na siya. So may ara lang siya sang Coleman, nga may puno sang ice. Then individually, gina-label ang gatas nga nagkaka-extract at different hours. So dito na. Then ubra naman siya after 2 hours to 3 hours. Mas maano naman siya, ma-empty naman siya sa iya nga suso. Kay sila yung nga bata mo ato sa Cavite. Yes. So siguro ara siya sa ubrahan, do mga maka 2 to 3 breast milk expression man siya. Mag-abot siya sa balay ang gatas, siya nga din pang express, will go to the ref directly. Pasuso na naman siya sa iya nga bata. As long ara siya sa balay, pasuso siya. Pag away na siya, ang gatas nga gin-express siya to, amo na itong gina-utilize, kaya amo itong gina-feed sa iya nga kabata. So that's how it happens. So kung may ara ka gid understanding and may ara ka gid will nga magpasuso sa imo nga bata, amo na gani kinanglan mo gid ang understanding on that, kay ikaw gid ang madesisyon nga kinanglan kung gali magpasuso sang akon nga bata. Not lang kay ginsudloan ta ka ginakit-akigan ka mo na bala. Naintindihan mo kung anong benepisyo sang isa ka breastfeeding kag sang isa ka breastfed nga bata kag sang naga-breastfed nga nanay. Yes, Doc. So amo na, Doc, no, ti makakuha gid dira sang idea nga aton sini nga mga working moms nga gusto gid nga mapa-breastfeed ang ila sini nga mga kabataan. So pwede gid, no, mayara sang pump, mayara sang mga bag. So, Doc, ano ni until when ang mapump ni nga milk, Doc, from mommy? Until san o kung nasan ini mapanos o kung ano man, Doc? Kung freezer ang imo nga ang imo nga gimbutangan sa imo nga gatas na gin-express, it can stay up to 4 to 6 months na iya. Okay. So kung kung breast milk expression, kung room air ka lang, up to 4 hours. So it can stay up to 7, up to 7 days kung sa dalo mo siya gimbutang na ang imo nga So wala gid kayo sang fear nga madaot ng imo nga gatas pag properly manage mo siya. So wala sang kakulangan. I mean, anong tawag na, food secured ka gid ya, wala sang insecurity kay available siya gani at all times. So butang mo lang sa sa subong damo naman pa sang mga ice bucket. You can have the ice bucket, putangan sang ice. Kung may ref ka mo sa inyo nga ulubrahan, you can put it sa ref, then magpuli ka. Tsaka mo naman siya i-transport. Basta pag abot mo to, i-transport mo naman siya sa desired mo nga bulutangan kung until tan-o mo siya ma-consume. Pag i-consume mo na ang imo nga frozen nga milk, paano mo siya ito? Ibutang mo lang na siya sa bowl, ang imo to bala nga sududlan, ang imo nga container nga diretso imbutangan mo sang
sa imong gatas, ibutang mo lang siya sa bowl nga may ininit na tubig. Hindi okay. mo siya pag-i-boil directly until nga ma-sow lang siya. Then that's it na. Once sowed, you can have it na. So, amo na nga nga mga ano dira, hindi git ma-afraid ang mga nanay nga mag-feed. Subong atong inuno ko kagina, Bombo Carl. Yes, Doc. We have the LAI, the RA 11148. So, all agencies are enjoined on that. Dapat ang tanan nga mga offices, may ara sila provision of lactating station sa tanan nga mga offices, especially kung may ara sila mga employees nga nagalactate, nagapasuso, or nagabusto nga mga nanay. And kung lantawon mo to bala Bombokar, ang ato na nga layi, mahambal ka to nga extend to 105 days. Yes, May ara, pagid na nga extra nga provision ang nanay nga nagapasuso, nga nagaubra. Kung kita nga regular employee are allowed to have 1 hour lunch break, may ara, 15 minutes na break sa aga, 15 minutes na break sa hapon. Si Punti, siya may ara, pagid na siya extra nga 40 minutes, 45 minutes, I think. Pero para i-allot gani for the breast milk expression. So, ang muna ka nami ang RE 11148, pinapatagaan, pinapagtamod, and importansya. Ang ato nga mga lactating mothers, ang ato mga mothers nga working. Kay dira nakitaan nga kadako gid gali sang iyang contribution in feeding. Yes, oo. The life of a growing child. So, nag-prevent inasang stunting. Atong hambal ko kagina nga paglabot sang bata, 2-year-old, kag stunted na ang bata. Wala na tamay mahimo. Pwede mo siya mapatubo ang bata nga na. Yes, no. Pero mentally affected na ng iyang brain kay why na siya nagtuligroon because sang kakulangan sang nutrition for the first 2 years of life or the first 100 days of life, 1,000 days of life sang isa ka bata nga. From conception until 2 years of life. Yes, Doc. So, grabe galigid ni Doc, no, ho? Ang ining bulig, sinisang breastfeed, kay tibisan pa nga mapalayo ikaw sa baby mo, may harap gid ikaw yasang pwede mahimo para at least nga ma-preserve mo ang imo sini nga gatas, kag mapapasuso mo sa imo sini nga baby, kag hindi ka man mabudayan, na mula nagaling nga, Doc, no, naga-pump lang gid ikaw. Importante nga mag-pump ikaw, kahit syempre, masakit man ina, Doc, ang ini kung hindi ikaw mag-pump. O kung hindi mo mapagwa ang gatas. So, ang iba, nag-opt sila sang manual nga expression. Ay, kasakit man na bala Bombokar sang pump. Okay. So, masakit na siya. There are instances nga kung lantawon mo man ang sa government, diin ka ginatitil, lapit sa imo nga balay as much as possible. So, pwede na siya kung lapitan imo nga balay sa imo nga ulabrahan, you can request your child to be brought sa imo nga obrahan, kag ipasuso mo gito siya right away, then papulion mo lang siya. May mga iban nang kita na nga nanging challenge because nag-pandemic kita for more than 2 years. So, gina-discourage naton ang pagwa sa balay, may mga lockdowns kita. So, ang mga nanay nag-opt manggid na sila on breast milk expression manually or through the mechanical pump. Pero medyo sakit lang. Medyo sakit lang na siya physically. Pero kung maanad ka naman lang na, okay naman lang na siya. Muna nga, we have support groups, Bomboan, Bombo Karya. Yes, Doc. We have support groups na ginatawag. Ano ning mga support groups na ginatawag naton other than the medical people, sang doctors naton, nurses, midwives, DNF, DHWs, meron kita ini natin mga barangay nutrition scholars, gina-utilize sila natin as support peer counselors, sila mga support group na kung magbata ng isa ka nanay sa isa ka hospital or sa isa ka birthing facility, atong mga ngalan nila kag ilang mga contact numbers. So halimbawa, may nagbata sa Riverside nga taga Mandalagan. So, ato to ang ngalan ni peer counselor nga taga Mandalagan. Kontak ko na siya ni Riverside Birthing Facility. Ma'am, may nagbata di. Adi na IVF ni namon. Naka-breastfed din yung bata purely. Wala. Gid kami di nagahatag sang artificial formula because that is also a requirement sa mga hospitals naton. Bombokar, ang aton nga MBFHI. So, mother-baby friendly initiative. So, dapat ang tanan nga bata ang dinbud agad kay magkadto ka sa hospital, hindi allowed ang feeding bottle. Yes, hindi allowed ang mga cans na dira kagano. So, not allowed gida or else kuhaan na sila sang lisensya and they cannot function for that. Okay. So, manawag na sila sa loon na to ni Barangay Mandalagan ang
support group to nga i-encourage siya na to ang nanay, especially kung first time mami kay dra sa usually sila kadula mga wala sila pasuso. Yes. So encourage si mami nga sige maano ka lang kay ang mga difficulties na nila mo tong din pang raise mo kagina nga abi nila wala sang gatas na nagagwa. Nan so ma-depress na si mami, ma-depress sa mga tao sa palibot, maduoy na sila sa bata ay nagahidi-hidi. And remember hindi tanan nga hidi isang isa ka bata gutom. Basta ang buli, basta may pupo, basta may nagkutot. So check all of this before to mag-rule out na ay nagutom na siya so that's the time you feed your kay hindi tanan nga hindi remember wala pag-communicate si baby except for crying lang yet. So saloon siya ni barangay, saloon siya ni support group para masigurado nato nga ma-exclusive breastfed gid siya for the first 6 months para maka-optimal breastfeeding until 2 years and beyond kung asayasan and ma-encourage na may complementary feeding beyond 6 months onwards until 2-year-old and beyond. So, amo nang ato nga purpose nga may mga support group kita ang ginatawag. And we are extending that, gina-expand na nato, nag-invite kita sa mga nanay, hindi necessarily nga healthcare worker, hindi necessarily nga nurse, midwife, doctor, BNS, BHW. Nanay lang gidya, kapwa nanay nga may the same experience, nga makashare man sa iyang experience sa isa ka nanay para maghatag ng encouragement. Kaya sometimes, ang iba niya mga nanay, nahuya man sila yung mag-relate, especially kung doctor, so nahuya na sila unless pamangkuton mo sila. That's the time they will offer the information. Pero kung parehas na ang ilang level nga, nanay ko, nanay man ka, anong common sa ato, nagapasuso ka sang bata, we can just talk freely. Na wala, balas ang inhibition. Kaya pala, pareho ta experiences. So, sila ning aton ng mga ginahangkat, ng mga kapwa mananay, kung anong mga ginhimo nila nga nakasuccessful sila breastfed sa ila nga mga kabataan man, exclusive breastfeeding for the first 6 months and above 6 months until 2-year-old or beyond, naka-optimal breastfeeding with complementary feeding. Yes, Doc. So, Doc, din pwede, Doc, makapadulong ang aton sining mga mommies, for example, bidak wala may nakakagto sa ila. So, din ini sila pwede makakapadulong para at least nga mahatagan man sila ideya kung paano palawig ang ila sining nga breastfeed, kag-ara sa gihapon ang ila sining breastfeed hasta nga magtungtong 2 years old ang ila sining kabataan. Thank you, Gid Bombocar. No? So, makigaangot sila sa ilang health centers. Ang tanan nato nga barangay diri sa Bacolod City, 61 barangays. May 29 kita nga health center sa DA naka-under na sila. So, ang ilang nga purok, kung di na sila nag-i-star, may in-charge na dira nga BHW, barangay health worker, may in-charge nga BNS. They can approach these people para nga mag-help sa ila. Yes, Doc. So, Doc, ini naman niya, Doc, ang mga mommies nga willing maghatag sa ila sini nga mga breast milk. Kay mayara iban nga mga mommies, Doc, nga do mambagi nila nga do ka sobra-sobra bala do ka kadamo sang ila sini nga mga milk. Kanano gid sina nga nga invitation. Yes, Doc. So, pwede nyo gid makit ang inyong nga gatas when you collect your milk. Different nga mga suludlan. Different time, label it. So, butangan mo na sa tangalan, for example, today is July 24. So, what time mo siya gin-extract? So, separate, mga dagmay lang ang mga suludlan. May iba nga nanay, mga dagmo-dagmo, sila gatas, mga breast milk express. Ang iba niya nga nanay, doon ng suludlan, ang nibal sa ngaton, nga ketchup, nga nga for take-out, amo na yung kadutay. So, you can label it. Ang iba, as they go along, gadamo-damo, nagitna, so bigger bottles. Ibutang lang sa i-seal lang siya properly. Butangan label, what time gin-extract, what day, separate lang siya kay first in, first out supposedly. Pwede sila makigaangot sa aton nga mga health centers kay we can collect and refer nga may mga ara sila collected nga mga gatas. May ara nga mga parinti nga gusto nila diretso ipasuso dito. Sa parinti sa nanay diretso for that. Pero for those nga overflowing, you can keep that way, butang sa freezer kay it can last up to 6 months. Dito basta freezer na siya, iso lang na siya naton for that. Kung may mga clear sila for pwede na naton i-boil para ma-sterilize man lang siya somehow and for safety man, for safety sa aton nga mga recipients nga hadlok ba lang ay wala kami kabalo kung kay sino ni naghalin, diba? Mga ako na pwede ka na siya ma-sterilize. We can assist you on that. Pwede gid ka mo makiangot sa aton nga mga health centers kay all of our healthcare workers are given training on
on breastfeeding and IYCF, ang IYCF, infant and young child feeding, kag ining aton nga MNIYCF, before IYCF lang siya. So, gin-extend na siya into maternal, neonatal, infant, and young child feeding. So, dira gid siya yaga i-intra mo gid si nanay, kay siya gid ang pinaka-source na dira and establish gid si nanay dapat healthy gid siya para makasiguro kita nga makaproduce kita sang healthy nga mga kabataan and healthy population in the long run. Yes, Doc. So, Doc, i-ziplock lang gid nila ang ila sini nga mga milk kag iputang sa freezer. Correct. Kag pabalion ang inyo nga sentro kay we will collect that kung kapasit mo nato ihatag nga mga nagakinahanglan nga nagakulang sila sa ilang gatas. Or may mga kananay nga nagpabilin pa sa hospital or may mga nanay nga may mentally illness sila. Yes, Doc. Thank you so much. So, Doc, last thing, imo sini nga mga ako mensahe mo sa aton sini nga mga mommies. So sa mga mommies, actually next month pa kita mag-celebrar sang aton nga breastfeeding month. No, every August kita nag-celebrate sang aton nga breastfeeding month every year. Yes, pero in relation sa aton nga celebration man sang aton nutrition month every July na kita culminating activity this coming July 29 sa NGC lobby 1 PM. Gina-invite ka mo if you can come as long nga ma-observe kita sa aton nga minimum health protocol sa gihapon. Gina-invite din ang tagsa ka mga nanay nga nagabusong. Please, ma-breastfeed kita sa aton nga mga bata. You will feed so much, hindi lang sa pagbakal sang gatas. You will feed so much because kung breastfed ang mga bata, less likely siyang magmasakit. So you will be saving medical expenses, hospitalization. Sa mga nanay nga wala pa nagabusong, nagaplano pa lang nga magbinusong, or wala pa gidya, mga women of reproductive age, so healthy living gid as much as possible. Avoid sa mga vices, so sigarilyo, alcohol intake, even ang mga buntis naton, and plan gid to breastfeed your babies pag nag-abot ng inyong chimpo. Kinanglan healthy gid kamo to be able to produce healthy babies man sa ulihi. And sa mga nagabusong, ang mga ginahatag naton nga mga serbisyo sa aton nga mga health centers, i-comply ni gid. So dapat may 4 prenatal check-up gid ang isa ka nagabusong. Isa sa first trimester, first 3 months, dapat maka-prenatal ka na. Actually, dapat pagkabalo mo nga wala ka nagaregla, pregnancy test ka na, pag positive, prenatal dayon. Then another one sa imo nga second trimester and 2 para sa imo nga third trimester. Amo lang ato niya tawag na quality prenatal check-up. And as much as possible sa facility kagid mabata, hospital, lying in, private, lying in, hindi sa undi-indiin lang, to avoid problem sa imong baby, kag sa nanay, to avoid mortality, death, sang both nanay and bata. And ang aton nga mga iron supplementation, inon yung gid, ha? Iron supplementation para kay buntis, ginatinguhaan, ginabala naton nga ihatag sa inyo for the buntis that is 180 tablets, good for 6 months. Pag postpartum ka na nga, naga-breastfed ka na sa imong bata, 90 na. Kaya expectedly kung nagabusong ka, may nagatubo na bata sa imong bata, do parasite na siya sa imong tiyan, do parasite na siya nga nag-depend lang sa imong nutrition. So ang tendency ni mommy is nag-anemic siya. That's why we need the iron supplementation. Okay? So 180 tablets din ang pag-akomplituhon. Sa kay postpartum, lactating 90 tablets. The same ang ato ni explanation for that. If you are doing this, layo ka sa masakit, layo ka sa medical expenses. Gina-monitor ang imong timbang, dapat normal ka lang gid. Kay kung underweight ka, so prone na naman ikaw sa masakit, prone sa masakit si baby, pwede ka nga i-cesarean kay kagamay sa imong balikawang kay wala na develop tungod underweight ka. Okay? Kung overweight ka naman, prone ka naman to become pre-eclampsia or mag-gestational diabetes. So, ang gestational diabetes nga nagatubo sa isa ka nagabusongan nanay. So, kung pre-eclampsia ka, ang mga bata i-deliver mo premature, emergency cesarean section, may ara kita money for that. Wala. Ang mga pigado, wala na i-preparar for hospitalization. Hand to mouth lang na yung income na ginakita natin. Ang overweight, nag-tend to produce bigger children. So, kung dako na naman ang bata, hindi na naman magwa sa puwerta sang nanay, i-cesarean section na naman siya. So, you have this
savings for cesarean section. So amo na nga tun nga ginahandom na dira. Ang tanan nga ginahimo sa sentro are preventive measures for us to avoid problems and dangers at the end ng imo nga delivery. And sa whole cycle gid sang life sang isa ka tawo. Okay? Yes, So thank you so much Bombo Carl, kay Yes. Bombo, no, for this opportunity. Salamat gid always for partnering sa Bacolod City Health Office sa aton nga mga programa. Good afternoon again, everyone. Yes, so thank you so much, Dr. Rosalie Jucampos, ang City Health Office o Medical Officer 3, City Nutrition Action Officer. So, Doc, thank you so much, gid, no, sa pagupod diri sa amon sa Dr. Bombo. So, mo to mga kabombo, no, damo gid na ang nahatag ng mga informations, ang mga paghimuon, mga pagkaon nga pwede gid na makaon sa aton sini nga mga mommies para at least nga mangin healthy ang aton sini nga mga babies kung ikaw pag ginang nagapa-dide o kung nagapa-breastfeed sa imo sini nga mga babies, mga mommies naton dira mga kabombo. So, kabay pa nga madamo kamo sa mga impormasyon nga nakuha kag mga ideas man nga nakuha mga kabombo. So, nagakulabos na ang aton sini nga oras, magakita-nay naman kita sa masunod nga Domingo diri sa palatuntunan nga Dr. Bombo. Standby kita sa masunod na programa ang Bombo Report sa edition upod sa kay Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga sa 2022. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa takna nga 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon pag-update kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga taga-palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita kababatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Isa ka fanran ang ginapatigayon sa Silay City PNP. Kabahin ni sila mga bagong programa sa gipatuman sila nga bagong hipi sa kapulisan sa Silay City. Kag samtang mangina kaupod naton karon sa panatuntunan Bombo Report Sunday Edition, si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sa Murcia. Kay pag-istorya nato nining plano sa nasambit nga Banwa nga magpadala sa mga trained na training na hasa nga mga farm workers. Inabalang na maayo gid na train ini sila sa ginatawag nga farming. Uy, kay ang Japan subong nagakinahanglan sa mga madamo nga mga farm workers. Although nga high-tech naman to sila, pero mas mayo gid ko nahanas sa tigadaan sa Pilipinas ang mga workers nga ipadala dito. Hindi lang kuno yang nagapadala ang Banwa sang Murcia sa mga workers sa carpentry, sa welding kag iban pa mga construction workers sa subong daw man ginaplanuhan nga magpadala sa mga trained farm workers. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national, sa ato nga mga top stories of the day, ang Department of Health nagapanawagan sa mga pumuluyo nga sundon ang protocol nga ginapatuman o kung ang COVID-19 protocol para malikaw kita sang padayon nga paglapta sang monkeypox. So kung kay man ang ending bala o kung ang short sa issue is dalong ang the short of the story kung siling pa sa akon nga abyan nga kung ano na ang health protocol gipatuman sa COVID-19 do ka applicable balaya sa aton nga pagpangabuhi sa bisan way man sang COVID-19. Halimbawa ang aton nga proper hygiene, ang pagpanghugas pirmi sang kamot, ang pagtinlo pirmi sa aton nga kalawasan. Alam mo man ang sekreto da?
Di pwede kin ma-apply ini banwa sa sining issue sa nga monkeypox. O ni paglapta mga kabyanan sa nga monkeypox. Kay kung maayo ang aton nga kung nagatinlo kita sa aton nga lawas, nagahugas kita pirmi sa aton kamot, kag may ara kita sang social distancing, do kalayo ya ang paglinat nanay sa sining monkeypox. Kag sa balita international, daw mayo ini iya nga patimaan subong ang pagpirmahan isang Ukraine kag Russia nga hindi na pagpunggan ang pagtransport sa mga agricultural products gikan sa Ukraine kag subong man Russia, bisan pa nga wala pa matapos ang ilang giyera, baligin pag-abrihan ang border para sa pag-transport sa mga trigo kag mga wheat products, mga kabyanan, mga ginagamit inagapanguna ini nga ingrediente para sa paghimo sa harina, ang wheat kag ang trigo, may mga ginagamitan man sila. So bangod sini sobra karon ang ginapananaw nga maganubo sang tuman ang presyo sang trigo kag wheat, matapos mga kabyanan nga nagpirmahanay na ang Russia kag subuman ang Ukraine. Di kabay pa nga matapos na gidamang ang giyera, kay parang kung matapos ng giyera, magabalik na sa normal ang presyo sang mga nagapanguna nga mga mga ang aton nga ginagamit nga gatong. Kay kung magmahal ang gatong, krudo kag gasolina, nagamahal man ang mga nagapanguna nga mga balaklon. So mani aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni pangalagad karon sa sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Mga kabyanan, bantayan ang labing una nga SUNA, State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Sa liwat, ang Bombo Radio Philippines, ang number 1 radio network in the country, ang magadala sa inyo sa special coverage sang State of the Nation Address, direkta nagikan sa House of Representatives, Batasan Complex sa Quezon City. Ano ayan ang plastar nga mga solusyon sang presidente sa mga problema sa pungsod? Ano ayan ang iya mga hinyo sa Kongreso? Ini kagiban pa mga kabyanan, mga kabumbo, ang nga mga hitabo ang igadulong sa inyo live sang Bombo Radio kag Star FM stations nationwide. Alas 4 ang takna sa hapon, Lunes, Hulyo 25, tuig 2022. So, alas 4, bantayin ninyo, banwa, bantayin ninyo ang ining pagpatigayon sang State of the Nation Address ni Presidente Marcos. Live nga mabatian sa tanan nga mga istasyon sa Bombo Radio Philippines, AM and FM station, Luzon, Visayas, and Mindanao. So, muni, ang pagdulong naton sa inyo sang kaganapan kung ano man ang nagakatabo sa sining pagpatigayon, mga kabyanan, sang State of the Nation Address sang aton bag-o nga presidente. Daw kabay pa nga mangin realistic ang aton nga presidente, mangin realistic siya sa iya sa iya mga kabyanan nga iga panghambal buwas. Daw nga inabalang wala sang palapaw nga sugilanon, kay nakaagi na kadaan kita nga lumapaw gid ang lumapaw gid ang mga payag. Okay, balo naman kamo kung ano itong mga naglapaw. So kabay pa nga sa siniyang administrasyon, mahit na ton ang target. Hindi kita mag-target sang tuman kataas, nga basi hindi naton malabot mga kabyanan, inang tama-tama lang nga may ara bala sang paglabot sa goal naton para sa pungsod Pilipinas. 32 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 4 sa aton nga pagbalik. Mangin kaupo na naton si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sang Murcia. Sa nasiling ko na pag-istorya naton ang sabahin sang iya sining plano siyang administrasyon
nga magapadala sa mga trained farm workers dito sa pungsod Japan. Pagalingan ka lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo? Pabalik na mga kabilang sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Sa piyak kaninya, mangin kaupod na naton si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sa nga Murcia. No, ibaluon naton ang pinaka mga programa nga ginapatigayon kay pinaka mga plano ilabi na gid sa mga Murcianon kay may information kita na baton nga daw ginatutukan karon ang mga mga trained farm workers nga mapadala dito sa pungsod Japan. Di dumayo man ni kasi nagligad to daw mga taga dira daw kadamo to naka Japan sa construction works, may mga welder, carpentry, may mga mason kag iban pa. Now this time lain naman daw mga farm workers naman do kinahanglan to mga farmers dito sa Japan mo. Although nga mechanized na sila, pero bisan ano pa ka mechanized kung wala sa may mag-operate sila ng mga makinarya.
Kinahanglan gigyapon ang intervention sang physical nga tao nga maneuver sang kung ano da ang mga makinarias nila kag pag segregate kag pag packing sang ila nga mga produkto. So yari sa piya kalinya ang mayor sa Banwa sang Murcia, si Mayor Jerry Rojas. Mayor, mayong hapon. Mayong hapon Bombo Daniel. Klaro ko na si mo? Oh, okay, Mayor, klaro ka di subong, no? Ti mayo gid kay available ka subong. Ano ni ang inyong plano? Iya sang local government sa Murcia kag may lain pa gid nga grupo ining mag-facilitate nga mag-train sa mga farm workers nga padala kuno sa Japan? Yes, this is still under proposal subong Bombo Daniel, no? Ato kami sa Japan naglakat kami nagligad nga mga duha na kasimana, nagligad. Okay. Nagtiner kami to mga 5 anom kadlaw. Kag na-meet namon to ang mga contractors ta nga nag-hire sang aton mga pumuluyo di sa Murcia paagi sa proyekto sang Tricasol nga ila kompanya ni Vice Mayor Gianni Riosora, no? So ginghagad ko to ni Vice Gianni ay iyan isang Tricasol. So nagkadto kami to sa Japan, no? Nagbisita kami to sa mga utod ta mga Murciano, labi na gid sa nag-abot to recently lang mga 60 la kabilog 3 weeks ago. Ging meet namon sila dito sa Japan, no? Kag naghinunaanon kami to kay i-deploy na sila sa ilang mga different companies, no? So damo na to gali nagapangayo sang manpower sa Tricasol nga muning ilan na kompanya ni Vice nga nagapadala sa Japan since before, no? So na-meet up namon to, gina-training sila kag gina-oriente sila maayo before sila i-deploy, no? Kay after 1 week nga maabot sa Japan, may seminar sila tapos i-deploy na sila sa different construction nga nagapangayo sa ilang pwersa. So ini manami gid ni nga proyekto, no? And this has been going on, no? Since I was still a vice mayor, no? In fact, I had my 3 term 9 years as vice mayor kag madamo na sini mga taga Murcia nga nabuligan nga natagaan sa kayuhan nga pangabuhian, no? Kalabanan sini nagkayuhan ang ilang mga negosyo, panimalay labi na gid pagbalik nila di kay may mga savings na sila ginabitbit ni kag ginapadalaman bulan-bulan paagi sa remittances sa ilang mga pamilya nga ready sa Murcia. Pero ang sang nagligat to ya, Mayor, mga construction workers to ya. Yes. Mga construction workers, kag ining agriculture women, kinapropose ni subong sang isa naman ka grupo, pagigyapon sa ilan ni Vice Mayor nga kompanya, nga gusto sila mag-hire, kag ginaduso manamon, kami ni Vice Mayor, kag ako, pagkatko namon to, ginaduso namon, nga female naman kay kalabanan ni male workers ang ginakuha gid nila mo for construction. Pero sila namon matagaan man tsansa ang mga ginikanan nga luyag magtrabaho sa Japan paagi sa agriculture naman nga mapatigayo naton. Halimbawa kung i-train gini sila, tilain man siguro ang mga pang-agriculture nila dito, although nga may humay sila to pero wala sila guro tubo, kag more sila guro sa mga vegetables. Yes. Amo gina, no? In fact, nagawa tong article namon sa Visayan Daily Star, no? It's more sila sa rice, no? Kabalo ka naman ng Japan. Manami ang ilayang produkto sa bugas kag tungod siguro sang ilang baridad kag sa klima gid dito, no? Kay kaduwa ang ilang mga vegetable, kung sa bagay ang vegetable nga nakita ko to, pwede naton ginatanom ta na diri gani sa aton sa Philippines, no? So I think ang kuan gid ang technical aspect lagid kun ano ang atipan pagpadako kag pag secure sang tanom amo pa gid ang bagay nga tun-an nato, no? So amo nang isa nakita ko to nga ilang nga mga vegetable to nga pwede taman matanom di as tropical country, no? Magatubo man di sa aton kay ang ilagan ni ara pa tanan halos sa tanan sa sulod sang greenhouse pero nga aton riya pwede tagid makopya kung anong mga maayo nga mga ehemplo nga ihatag nila sa aton by sending people, no, women nga magtuon naman sa agricultural line naman sa aton nga produkto diri sa Banwa sang Murcia. Amo ning ginatun-an namon subong proposal ini. In fact ang mga hapon maabot ni sa end of the month, no, sa pitsa 30 kag ma-host ko gani sa ila
paniaga sa Murcia sa August 2, no? Kay mga 8 lak siguro maabot rin sa Banwa sa Murcia. So bali ba yun, anong sistema sini? I mean, mapadala kita to sa mga na-train rin nato nga mga workers, at the same time hanason man sila dito nga para pagbalik nila sa Pilipinas magamit man naton diri ang ilang nga mga ideya nga nakuha dito sa farming. Yes, mapadala ta to, no? In kaso nga ma-finalize ni ang tanan nga mga kinahanglanon requirements, no? Kag pwede nakapadala kita. So mapili kita diri sa Murcia sa mga farmers na different damo tani farmers ka different association man. Kag produkto kun anong mga produkto ang ilang pagi sa bugas, pagi sa vegetable, no? Mapadala ta to, mapadala ta to representative. It's association. Nga amo ni sila ang representative nato dito, kag amo ni sila magadala pauli bit-bit sang ilan na tunaan to nga matigayo nila pag-orient man din sa mga membro naton nga mga taga Murcia para maging successful maging productive ang aton nga agricultural products. So hindi gali ni siya siling abi nga mapadala kita dito sa tao para nga dito magtrabaho nga swelduhan sila kundi para mag-training dito. Para mag-training amo nang aton na ginatan-aw na, no? Okay. Basi it will come through later on, no? Kay in fact ang higatuan namon to nga kompanya nga ining sa agriculture ang ila to gani nga mga tinawo nga ato to mga taga halin sa China, no? So I think we can reach to that level, no? Amat-amat pa lang ini. Subong ang proposal man lang namon nga mapadala ta sa mga representative tato nga farmers na magtuon sang technical production sang different products, no? So probably later on siguro masugpunta naman lang ini nga kung kilanlan sila kay may mga packaging to may mga factory man to sila na package ang ilang mga produkto kag they need people sa field pa, no? So definitely we will reach to that level nga trabaho makakadtong gito sila on contract basis. Okay. Ang akong pag-insindi abi may mga kauturan kita nga dito sa Japan, mostly mga babayi gani ini. Dong ila to trabaho daw nagapang sa mga bunga balasang kamatis. Correct. So amo na ang gigatuan namon to isa ka factory to nga naga-impake sang pichay. Gina-impake nila kag gina-distribute nila all over Japan. Although atong factory katuan namon wala to nag-export, baligya lang to locally sa different parts ng Japan, no? Sa mga groceries. Pero kompleto ang ila factory, may packing plant, may refrigerated van kay ti para preska ma-maintain nila maayong produkto. Halin sa packing plant, sulod sa karton, impakiyon, sulod sa plastic, sulod sa karton, tapos diretso dahil sa refrigerated van nila. Mapunong refrigerated van, pull out dahil deliver sa mga groceries nila sa Japan. Amo na iya ka efficient pala. Amo gani. So bali sa ginkantuan ninyo to Mayor, although nga mechanized na ni sila pero may mga kinanaon gyapon manpower, mga workers gyapon. May ara gyapon na Bombo Daniel. Kinalanon sila gyapon. That's why nakita ko to mga workers sila, mga Chinese nga mga babae. But I think we could reach to that level. Ang importante git ng mga pisahan ang mga proposal and definitely we could reach that level. Mayon na ganiging question mo na sa akon kay amo man na isa nga ipag-away naton nga kung pwede man ta makapadala man to for greener pasture sa aton mga babayinan. Amo gani man so bali mangin isa ini ang sa subong nga himuon gali isang banwa sa Murcia ma-train dito sa mga workers pero mangin kwan isa ini sa mga stepping stone siguro para mangin mayong aton nga relasyon with mga Japanese people dito nga may mga dalagko nga mga factory or plantasyon? Yes. That's right. In fact, nagkadto kami to sa mayor man, sa vice mayor kag mga konsehal sa isa to ka lugar no sa Narita. Kag nagpungko ko to pod sa mayor, sa vice mayor kag sa ilang councilor no. Kag ini nga mga proposal ginplastar namon to sila kag they are very much welcome kita nila sa amo ning aspeto no. So I think this will be the start of our mutual relationship. In fact, nag-offer mo ko to ganis lingko
as we go along, maybe later on we could form a sisterhood agreement between Murcia and your city. O ti mayo gid oo. Mayor, kadamo sang aton nga mga farmers dira kag siguro kadamo pa man sa mga duta gani sa Banwa sa Murcia nga bakante. Ang problema lang gid abi ang pagduso lang sa mga katawhan sa pagpatigayon abi sa mga farming nga sa diin ang itanom naman naton ang mga high value crops kay sa subong halin sang unas sa subong daw na anad kita abi nga kung may isa kita ka puna sang duta matanom dayon sang humay o kung tubo no? Pero kung gamay abi ang area nga kung nga pag-analyze nila pag figure out kung gamay ang imo nga area let's say may ara ka lang isa or duha ka hektarya daw ka kwan siya daw ka alang-alang kung itamnam mo na tubo or humay kay mas dako guro ang kitaon kung mga high value crops ang imo tanom dira kangay sa mga sibuyas, mga bombay or ahos or iban pa nga mga vegetables nga gamay lang iya siguro nga production cost sila, Mayor? Correct na. Gamay nga production cost. Kag at the same time, all year round, wala niya sang off-season kay lain sa sugar. One crop a year ka lang ra. Ining mga produkto ni nakita ko sa Japan, kaanom sila yung mag-harvest isa ka tuig. So non-stop, wala sang off-season. Kag you gain more profit riya kay kaanom pay mo ya mag-harvest ya. Dako pa ni siya sa tubo. Pero Mayor, halimbawa kung may mga katawhan dabi sa Banwa sa Murcia or mga asosasyon nga willing abi nga mag-try naman sang lain naman nga klase sang farming magtanom na may sa mga high value crops. Ang aton nga municipal agriculturist o kung agriculture office no kag sa imo abi nga opisina willing man nga magbulig halimbawa in terms sang pag-provide sa mga binhi abi kung mga lisong inog tanom. Okay gina, no problem gina Bombo Daniel no kay ako I'm behind this no 101% no. Anong kayuhan para sa pumuluyo, para sa welfare sa bugos nga Murcianon i-apply ta gid na kay ni kita kun dako nga bagay ni mabulig gid kita may counterpart gid kita kag mga pangayo matabulig sa probinsya sini regarding sa mga binhi ni dayon. Kulang naman na pagduso sa mga tao nga magpanano mo ang last time gani ang ginahimo ko sang time pa to ni Attorney Masculino bala aton provincial agriculturist damo ko to sa mga lisong nga pangayo siya kag kun sa dina nga mga panghigaron sang dalan nga magyan ko nga may gulo garden ginapagtagaan ko sang liso sa mga balatong kag mga talong daghang kamatis at least amo na lang ginasiling bala nga bisan sa mga ugsaran makatanom kita makaangkon kita sa uli sang ginatawag nga self-sufficiency sa aton nga food supply. Yes, correct ina. Kadako sina nga bagay. Kay one way man nga ma-secure tang aton food security sa aton nga banwa sa LGU no sa Murcia. So kadamo sang actually Bombo Daniel kung ako palang taon mo bla. Kadamo sa mga programa sang DA ta. Nga it's upon aggressiveness na lang sang LGU bla. Magpalapit pagpangayo amo man na ang regional office sa sang DA ta. Kadamo sang programa nga kung mapisan ka lang, basta ikaw lang gani matakaan sa programa sa DA ta. Okay. So, amo gani, damo sa mga programa nga kung i-implementar ini sang insakto, kag may ara gid bla sang nagaduso gid kada monitor sa mga katawhan, do kay imposible gid siguro nga hindi mag-asinso ng aton nga production sa aton nga food supply. Do kay may supisente makita nga duta nga pagatamnan. May mga alam makita kuan tubig si bunyag sa aton mga tanom. Ang tanan may dihan basta amo na kita siling bala nga pag gusto maraming paraan, pag ayaw maraming dahilan. Now dito kita mayor sa siling problema sa aton nga mga mangunguma sa humay. Kaya ang aton nga probinsya may iga pa implementar nga palay marketing assistance no sa mga LGUs. Do amo ni ang ipatuman sang aton nga probinsya sa Negros Occidental kag NFA. Ambot ko na presentar na ni sa Banwa sa Murcia ining palay marketing assistance. Yes, nakaagi na sa opisina ko no.
ining palay ning ginahambal mo nga programa, no? Oo. I think we are still on the verge, no? Gina-finalize nato, no? Kay wala pa gid ni final namon sa Murcia, but nakaagi na ni kag nakaistorya na ko ni sa amon nga in charge, no, sa DA, no? Oo. Manami ni nga programa ining palay ni kay staple food ta gid ni as Filipino, no? In fact, there are some NGOs nga naka-umpisa ini pro selective lang nga barangay nga naganegosyo sila, rice trading ginatawag nila. Oo. So I think anggid-anggid man ni sa ginapropose ng province. Manami ni kay ang tao bala papilion mo sa tubo kag sa bugas. Masuyunan nila palay. That's why ang expansion sa National Irrigation Authority man sa Murcia, kutob may potential nga mga barangay, gina-follow up ko gid ina nga matagaan sang programa paagi sa naiya through sa office ang aton nga pinalangga man nga Congressman Kiko, no, nga mo nagaduso kag nagabuligid. Okay, kay importante gyud man ni ang ginatawag ba nga marketing assistance, no, sa mga nga LGU na Yes. mismo mag-facilitate sini. Kay amo man ni ang rason kung nga ang mahal ang bugas pero barato ang bakal sang palay sa mga mangunguma na gid mismo. Kay damo abi sa mga middleman mo. May paghalinto sa halinto ya sa pag-ani gid, may ato na middleman. Halin naman sa talamnan to sa may sa humayan nga ginkarga naman ang humay, may middleman naman nga magbakal. Hasta makalabot sa rosiras, hasta makalabot sa retailer. Pag-abot na sa retailer, nga bugas na siya, ang presyo sa bugas piti na kamahal, ganabot na 40 ang kilo. Pero ang bakal nila sang palay sa mangunguma, masyado kanubo. Mayor? Correct. Correct na. So pagi sa mga associations or sa mga NGOs ta or ining iya sang province na programa, manami ni kay ang may marketing na kita. Oo. Why na ta nagagi sa mga brokers o ko sa mga middleman. Kay tungod may mga MOA na kita sini. Between the province, between the LGU, or between the NGOs and the LGU, no? Or a different association. Kaya mabudlay man lang kung hindi ka member sa association, independiente ka. Malas pa lang may makatuda sa imo nga ahente, broker. Pakyawon ko ng imo nga humay kung matapos ni ikaw, mapakahapos ka naman lang. Hindi ka na gusto magpangabudlay, ibaligya mo naman lang na. Pagpasa to ginansihan pagid nila na. Amo na siyang kakatabo. So ini man nami ni kay ko na G2G, government to government na lang balaw. Oo. Amo gid, oo. So bali tatanawon tani, no, ang mangin resulta sini kabay pa nga magtayo yun bla kag mangin maayo ang ang bakla na ihalin sa mangunguma pakadto na sa end user nga kitabi nagabakal sang bugas sa merkado. Lastly, Mayor, ang imo ang mapayag ay imo abi nga pananawan sa sining pagpungko ni President Ferdinand Marcos bilang siya na ang magapungko bilang Agriculture Secretary. Ano Ano imo nga paglantaw sini bangin maayo ini nga patimaan nga yang nga may ara gid sa sinseridad nga buligan ng mga farmers pagi sa pagpungko sa aton presidente bilang Agriculture Secretary, Mayor? Yeah, para sa ako no problem gid. Ako ya 101% ga suportahin ko ya sa aton nga presidente, no, Bongbong Marcos, no. Ngati ang portfolio sang agriculture siya ang nagakapot subong. Mayo man na gani kay hands-on temporarily nga wala pa siya sang secretary da, siya na yang asikaso da. Mabalaan niya gid deeper. Kung ano pagid ang mga kinahanglanon, anong bagay nga liliwaton, kag ano ang mayo nga himuon pagid para ma-improve gid naton ang aton nga agriculture sector. Isalot ko na lang gali ni may kinadumduman ko. Speaking of farming, kag speaking of pagpungko ni Presidente Marcos bilang Secretary sa Agriculture, isa to sa ginapatutukan niya sa mga farm to market road. No, kag do gusto gid i-review kag do pangtadlongon gid kag pagkayo ng mga farm to market roads. Kumusta nga aton nga farm to market roads siya sa Banosa Murcia, Mayor? Well, ang amon farm to market road subong naga-pick up kami. Magambal ko pick up. Sige ang amon nga pobra, sige ang duso namon sa Office of the Congressman, no, kay Congressman Kiko, kay ang budget namon sa Murcia hindi kami makasarang. Hindi sufficiente. Magpakonkreta. Oo. So ginaduso namon kay Congressman Kiko
Kag halos tanan ginapatigayon niya gini. In fact, may mga programa na kami gani for 2023. Kag amo gini ang ginaayo ko sa mga kapitanes nga regarding programa sa 3rd district sa Ianikom. Siling ko i-prioritize tagid ang inyo nga mga FMR road, no, kay dako gini nga bagay nga progreso ang inyo nga barangay, kay kung maayo ang dalanon nyo, madamo sang negosyante magasulod sa inyo, magabarato ang pilitihan pag papanaog ka sa produkto, kag mahapos sa aton nga mga mangunguma mag-transport sang mga produkto naton, dako nga bagay nga mapakongkreto mo. That's why amo ginambal ko sa mga kapitanes, mag-meeting kami regarding programs, lingko i-prioridad tagid. Kay gusto, I want to see to it by 2025. Gusto ko at least 85% sang kadalanon sa 23 ka barangay sang Banwa sang Murcia mapasiminto ta na. Very good. Oo. So bali sa subong may mga ara na kamo sa mga nasa listahan abi sa mga i-prioridad nga mga dalanon nga ipasiminto. Kung halimbawa, pamangkuton sa ato nga presidente o Banwa sa Murcia, ano pa ng mga dalan yung mga pang-obrada? May mga ara na kita na-identify, Mayor? Ara na, Bombo Daniel. Identified na sila, labi na gid ang priority number 1, second priority, kag third priority. Ara na natanan sa listahan. Okay, sige, very good gid, no? At least, mayo na nga pag-plano naton nga ba si pamanlang by 2025 simentado na tanan nga dalan kay amo na maginang isa sa mga pwede naton mahimo nga programa kag proyekto para nga mabatyagan sang mga katawhan bala nga nakuan gid natuman gid naton ang ato ginatawag nga responsibilidad kag mabatyagan sa mga tao ang basic social services nga gin-provide sa gobyerno, Mayor. Yes. Kag ti wala ta choice ang ako niya pagtanaw, pakadto kita da, kay kinahanglan is about time. Ang dako giga kapagay ang dalan mapakongkreta mo kay it's not only high valued crop, pati ang aton kay we are known to be a sugar producing province. Damo man ta mga kalamay o kon mga katubuhan nga ginapagwa mo. So kabudlay kayo mga planter taman nga mga gabmay, gagabayad sila sang mahal nga howling allowance kay tungod sang dalan nga daw hindi magwanta. Kag kung tigululan, di makagaling, kung ulan lang makagaling. Hindi tayo yun, bala? Pero with the concreting of roads, dako nga bagay, asang tourism mo, dalasa mo pa, mag-asinso pa. Sige, Mayor, salamat gisi mo nga oras kag mayong hapon sa liwat. Okay, salamat man Bombo Daniel. More power sa imo kag sa imo nga programa. Salamat sa pagtawag man. Si Mayor Jerry Rojas sa Banwa Sanya Murcia. 4 minuto na bilang kapagadahan kita stag na nga na 5. Magabalik kita Banwa pagaligad ginamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay isang squirrel. Report Sunday edition. This time, mga kabyanan, diri kita anay sa mayo nga balita. Mayo nga balita giman ini para sa aton nga mga kulturan, mga maukod nga mga tagpalamati sa Bombo Radio nga nagasunod gid sa aton nga mga pa-promo. Kadamo kita sa mga promo nga ginapatigayon bisan pa sa kasagsagan sang pandemic 2020. Ang tanan nagapinay mo himuyong sa mga tagsa kapuluyan, ang tanan nga mga istasyon sa radyo, nagapinay muyong man. Ang Bombo Radio Philippines lang wala magpaymuyong, hindi sa punto wala magpaymuyong nga nagapasaway sa protokol, kundi wala magpaymuyong sa mga promo nga ginapatigayon. Apisar pa sang pandemic kag grabe nga mga restriction sa mga gatherings, pagtililipon, kag kung ano-ano pa nga mga aktibidad, ang Bombo Radio Philippines nakahimo iya sang pamaagi mo nga makapadayon ka po sa promo nga hindi maglapas sa ginapatuman nga protocol sang aton nga sang interagency task force on COVID-19. May mga protocol kita yang nga ginapatuman o kung nagatuman kita sa mga minimum health protocol, apisar pa nga may ara kita gyapon ginapatigayon nga mga promo. Sa subong mga kabyanan, sa tanan nga mga kabombo, sa tanan nga mga tagpalamatisan nga Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod, magasugod na sa masunod nga simana ang enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radio Star FM. 6.5 million pesos ang cash siyahan in total prices ang igapanghatag nationwide. Bangod promo ini sa nga Bombo Radio Philippines, libo-libo nga cash siyahan ang nagahulat sa weekly prices kag mas dalagko nga cash prices ang inyo nga madag-an sa grand draw. Gani magpreparar na mga kabombo kag Star Nation sang kag magpasakop sa enhanced swerte sa palengke promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Kay magasugod na ini mga kabyanan sa Agosto 1, 2022. Mayara mga kabombo, tatlo ka mga pamaagi agud magdaog. Ang unang pamaagi agud magdaog, mahapos lamang ang magpasakop ibutang sa sulod sang puti nga sobre ang nabakal nga proof of purchase.
isulat sa guwa sang sobre ang ngalan, edad, address, contact number, pirma, week number nga intrahan kag ang ngalan sang proof of purchase nga ginlakip o kung ginsulod ninyo sa inyo nga sobre. Ibutang man ang promo title, Enhance Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Kag i-address sa Bombo Radio o kon sa Star FM. Ihulog ang inyong entries sa istasyon sa Bombo Radio kag Star FM o kon sa mga ginapamutang nga mga drop boxes malapit sa inyong lugar. Gani magpamakal na kay mag-usar o kon magamit sa mga masunod nga mga produkto agud kamo makatipon sang madamo nga mga proof of purchase agud mag-enjoy sa mga premyo nga iga panghatag. Yari ang masunod nga mga proof of purchase. Silver Swan, sukang puti. Silver Swan, sukang puti. Walang labis, walang kulang sa linamnam. Ang yasini proof of purchase, isa ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch o kon level, pwede na ini nga mangin proof of purchase. Isa pa gid amo ang Orocan. Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker o kun coupon nga may ngalan sa nga tanan nga mga Bombo Radio promo titles ang ma-qualify na. Pure Gold, sa Pure Gold always panalo. Isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos. Sa bisan diin nga sangasang Pure Gold Supermarket, mahimo man nga gamiton bilang proof of purchase. Isa pa gid, Lifebuoy. Ang Lifebuoy mga kabyalan, kuha na gid ang Lifebuoy nga habon daw halin sang unas ta subong daw amo na ni nakaandal ato nga gamito, no? Lifebuoy. Now in the Philippines. Lifebuoy now in the Philippines, Pero dugay na ning Lifebuoy, no? Kuha na siya daw nagpulupahuay tapos subong nagbalik naman. Isa ka empty box sa bisan anong variant size, mahimo na ini nga mangin proof of purchase. San Miguel Pale Pilsen, Visayas kung mga kabyanan, sarap laging kasama. Isa ka Crown, bisan anong nga size ang sang 320 ml o kung 1,000 ml, mangin kwalipikado ini sa bilang proof of purchase. Kamay-ari magid, R. Flority Pawn Shop and Jewelry. Kada promo natin, ari gini ang R. Flority Pawn Shop and Jewelry, your diamond and the pearl house. Isa ka coupon sang tagsa ka pagbakal sang 100 nga balor sang alahas, relo kon anuman nga pawned items. Mangin ma-qualify nili para sa gamiton nga proof of purchase. May pagid kita sang skid panyawan, basta sked marketing, tatak magaling. Isa ka empty blister pad, banig or sked panyawan plus with luyang dilaw, mangustin, magkabuhay capsule, or sked panyawan with garlic, banana, o kung banaba, plus magkabuhay food supplement capsule, isa na ini ka entry. No? Kag sa liwat, gusto ko lang ipaybalo sa aton nga mga tagpalamati nga tumatagingting nga cash siyahan sa weekly prices kada Sabado. Sa isa iniya sa isa sa tatlo ka mga pamagi makadaog amo ning send in entries, no? May ara sa kasiyahan sa weekly prices kada Sabado, may tatlo ka mga magadaog bilang studio winner. Isa ka first prize winner nga magabaton sang 5,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang second prize winner magabaton sang 4,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kaya ang third prize winner magabaton man sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 ka pesos nga balor sang gift pack. Ikaduha nga pamagi sa pagdaog, online activation kasiyahan. Tatlo man ang magadaog banwa online contest para sa pinakamatahom nga promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries. Kuhaan sang litrato ang inyo matahom nga mga display kag ipadala sa inbox sang Bombo Radio Bacolod FB page kag ilakip ang ngalan sang entry sender, ngalan sang sari-sari store, complete address kag contact number. Yari ang mga papremyo.
First prize 3,000 pesos plus 1,000 worth of gift pack. Kag duha ka consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang criteria for judging, ang impact and the attractiveness 40%, originality and uniqueness 30%, number of likes 20%, concept and ideas 10%, total of 100%. Ang ikatatlo nga pamaagi sa pagdaog, kada Sabado ang Bombo Radio kay Star FM magapadulong kag magapatigayon sang aktibidad sa sulod sang merkado. Kaupo na mga sponsors, batayan ang paglawag sa mga lugar kung saan hiwaton ang palengke activity kada semana. May mga programa kaangay sang kantahanay, pagsinaot, may arasang bunong braso, nagkalain-lain nga mga parlor games, may video key challenge kag subuman raffle draw nga magapalipay kag maka-entertain sa mga shoppers sa sulod sang merkado. Para naman sa mga magapasakop sa palengke raffle draw, inyo dalon ang inyong mga entries kang ihulog sa mga drop boxes sa sulod sang merkado. Para naman sa mga magapasakop sa palengke raffle draw, inyo dalon ang inyong mga entries kang ihulog sa mga drop boxes sa sulod sa palengke venue kag mga pa-premyo gilayon nga i-award mga kabyanan pagkatapos sang draw. Anom ang magadaog sang 500 cash kada winner plus 500 pesos nga balor sang gift pack kada winner. Sa grand draw, limpak mga kabyanan nga kasiyahan ang igada panghatag 20,000, 10,000 kag 5,000 pesos nga guaranteed prizes plus 5 ka consolation winners sang tag 2,000 pesos each sa 24 key cities nga may Bombo Radio kay Star FM station sa September 24, 2022. Amo ni ang enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radio kay Star FM. Over 6.5 million pesos nga cash siyahan, total worth of prizes ang igapanghatag nationwide. Gani magtipo na sang inyo mga proof of purchase kag i-preparar na ang inyo madamo nga mga entries. Tanan nga mga non-winning entries, humalin week 1, tub week 7 sa mga studio kag palengke draws ang kwalipikado ini para sa grand draw. 15 minutos banwa ang kaligad sa tagtang alas 5 diri sa ato na pagpangalagad sa palatutunan na Bombo Report Sunday edition. This time, kuha na ito ng report ni Bombo Anali Soberano sa Bombo News Center. Tanong natin kung kumusta ng preparation para sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos buwas Hulyo 25. Daw ano ng preparation. Kaya mag-cover kita mga kabyanan. Alas 4 ang takna buwas sa hapon. Okay, kuha natin sa piyak na linya, no? Ang report ni Bombo Anali Soberano. Ang may kanta na lang ini sa preparasyon mga kabyanan sa aton nga sa pinakauna nga State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. 16 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 5. Okay, pero samtang wala pa si Bombo Anali Soberano, kuha ko na report ni Bombo Carla May Defensor. Ano ang pinakamang aktibidad sa Siray City PNP. Ini matapos may bago sila nga Chief of Police ang Siray City PNP. At may aras na sang fan run nga ginapatigayon. May ni magdulod-dalagan man ang aton nga mga kauturan nga mga kapulisan kay Banwa. Kung hindi makadulod-dalagan kag wala sang ehersisyo basi bala kun aktual na nga may kawatan nga lagson kag 5 pa lang kadupang ginalagan basi gaguluwa ng dila sa hapo bla. Wala nga dapat gyud ba may ulo exercise sa ato yang mga kapulisan kag hindi pagpatamaan kag pabayaan nga magdako lang ang buyon kay amo gina nakapabugat gid sa lawas ta kag magka-contribute kun nga ang jutay lang aktibidad, jutay lang mga physical activity, nagapunga-punga kita din sa kahapo.
Sige nga, gawin ko na bing report di Bombo Carla may defensor. Ang fun run nga patigayon sa Silay City PNP. Mayo na lang yun yung mga sa litrato. Inyo hubin, basta mga hubin pa, pating lawas daw kanipis pa mo, no? May gibang kun hubin ka pa, nga daw nipis-nipis paglawas, kaya bisan kilometro ang daganan daw, okay lang daw ka mag-alan niya sila mga lawas, no? Pero kung ang mga kuwalabi padaganon, ta mga kernel, abe. Kalabanan may mga ranggo na kakay sa mga kernel, daw ka mga bugat na lawas mo. Pero may alam man niyang physically fit sa Japon na maintain nila. Pero hindi kangay sa mga bago lang hire ng mga members ng PNP Banwa. Tapos ka mga sulid sa mga matipuno sa lawas. Ka mga sulid sa lawas. Ang dugan nagabulto, no? Kung habata pa nga pulis. Pagka nag-edad-edad na silingabi mga naglabot na sa edad nga 50, ang dugan nga nagabulto, nga naghabok, nagkupos, kaya ang tiyan naman ang naghabok. sige lang, kita nito na bikaro ka mo ng structure sa lawas na, no? Basta ganun mag-edad ka na, hindi mo ganun mapungga na. Nagatulubo ng bilbil, nagatulubo ng mga buyon. Kapin pa kung pabaya man, nga huwag ginamintinar ang pag-exercise, at yung ginamatabo. Yaring report sa Piya Kaninya, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bambadan, nagpatigayon sang fun run ang katapos ng kapulisan sang Silay City Police Station kagahapon, Bambadan. Susunod kay Pulisutanan Colonel Mark Anthony Daroca. So isa ini sa ila sini nga aktibidades dira sa area sang Silay City Police Station ang fun run, Bambadan. So mga 400 plus ang nagparehistro o kung nagpa-registered kag nag-intra sa ginapatigayon nga fun run sang katapos sang katapusang kapulisan na Bambadan, no, sang Silay City Police Station, Bambadan. So meron sila sang 5 kilometer nga mga participants, and then akon na mga nag-run for 5 kilometer and then 3 kilometer, Bambadan. Kag ang ila sini nga mga registrant, Bambadan, tigit pang awardan man ini, no, may mara sang mga na-awardan sini nga fun run, Bambadan. So mayroon ini sila sang team. Amo ini ang ugnayang pulisya at komunidad tungo sa mapayapa, mapaayos at maunlad na pamayanan, Bambadan. Sa umuni ang tema sang katapo sang Silay City Police Station, Bambadan. Kasama dumduman man naton subong nga bulan amo ang PCR month, no, sang aton sini nga mga kapulisan. So madamo pagid sa mga aktibidades nga patigayunon ang katapo sang Silay City Police Station, Bambadan. So Bambadan, pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Abig naton nga isa ka successful nga panran ang aton nga gin-held together with the LGU headed by our beloved Mayor Mayor Judith Gallego. Kung sa din nagsuporta gid siya sa amon nga nga cause. So of 471 registered runners. So meaning may ara pa gid mga wala nakaparegister, yung ang wala sang bib. So estimate ko siguro more or less mga 600 to 700 na mag-participate. Then may mga awards man kita nga ginhatag sa ila para makompensate man ang ilang effort nga pagkadto, no. Kag sa sunod ma-participate pa sila because this will be a regular activity of Silay City or Silay Component City Police Station. That is primarily to advocate good health and siguro pag suporta man sa sa aton nga community because the proceeds of this activity will be used sa kapwa ko sagot ko program sang Silay PNP wherein ang aton nga mga less fortunate nga mga utod mabuligan man naton sa mga gift packs or any goods nga magamit nila sa ilang panimalay, ma'am. Not to mention nga subong is Police Community Relations Month, the whole month of July, but I will see to it nga every month makakanda kami sini. So that ang amon nga mga projects mangin or padayon lang sa pag-conduct, no. So para
ang tao ang ilang pagtaha pag respeto or kuan sa aton nga kapulisan is ara permi. Kag gusto man naman ipakita nga ang aton nga kapulisan diri sa Silay is willing gid kag reach out kami sa community nga mabulig kag nagarespeto man kami sa ila kung ano man ang ilang request or panambit, especially sa aton nga peace and order diri sa Silay, ma'am. 471 ang registered runners. That includes 2 categories, sa 3K kag sa 5K. Tapos may mga non-registered makita nga nag-upod sa siguro more or less 100 plus man. We are planning to have a bike for a cause, maybe siguro mga second week sang August. That will be a race to Patag. So balaan mo nato ng Patag, medyo high elevation ni siya. So daw mo gini ang mga paborito sa mga cycle enthusiasts nato, no, not only sa Silay but all over Negros Occidental. And we will also try to invite other cyclists from Panay area and Negros Oriental. Sa akon simple lang, let us help one another, cooperate to have a better place to live, work and do business, no, sa diri sa Silay City. Amo man lang na ang amon nga mandate mo. So if the people or ang mga katawhan naton, mga pumuloyo sa Silay, gusto nila sang matawhay kag malinong pangabuhi, mag-cooperar sila, bulig sila report sang crime, hindi sila maghimo sang krimen, follow sila sa mga simple ordinances naton like sa traffic law naton, sa mga paghaboy sang basura. So mga simple lang na become a good and responsible citizen so that we will have a progressive and wonderful city of Silay, the Paris of Negros Occidental. So amo man na siya ang gina-mention permi sang mayor naton nga himuon naton nga one of the tourist capital sang Negros Occidental ang Silay, because we have something to offer sa mga not only local tourists but to include mga foreign nationals nga gusto nila makita kung ano ang culture sang Silay. So behind that, the whole force of Silay PNP is with the LGU kung ano man ang ilang project. We will support by giving a peaceful and loving people sa Silay City, ma'am. Amo na siya. Bombadan. So amo to, no, ang pahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, Bombodan. So Bombodan, diri kita, no. So ready na ang katapos ang kapulisan sang PRO 6 sa maabot nga Lunes, boss nga adlaw, Bombodan. Kay mo ining adlaw ang sona ni President Ferdinand Marcos Jr. Bombodan, no. So preparado naman aton sila nga mga kapulisan, pero wala ini sila sang may nabaton nga mga grupo nga mga rallyista, Bombodan, nga mag-rally sa kabilugan sang PRO 6 o kon sang Western Visayas, Bombodan. Kag ati kada LGU mayara man sa mga area nga pwede gidara maka rally ang mga rallyista o kunong grupo sa mga rallyista, Bombodan. Diri sa syudad sa Bacolod, yan check man naton ti wala pa magida, Bombodan, no, pero bantayan ini naton, boss, kay base balagol Carla, Bombodan. pero sa gyapon balantayan kay hindi ta yes. mapatlod ang yang utok sa mga rallyista. Amugid Bombodan, no. So muning aton sini nga pagabantayan na buwas nga adlaw, ati panigurado base kung akong mayara magid sa mag-rally, Bombodan, for sure ang sa area diri, no, sa may tubang sang Old City Hall, amugid na diri ang usually nga ginaplastaran sa mga rallyista, Bombodan. So Bombodan, papatiyan naton ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Okay. Yes, Bombodan. Daligid lang. So Bombodan naman, no, suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga ati ready naman ini sila areto man ang ila sini nga mga kapulisan para sa mabot nga zona. So far kita diri sa Police Regional Office ready naman tika ng invite nga malayo man kita sa departamento ara man na naka standby ang ating mga PNP personnel, no?
course ang aton nga mga intelligence units kag mga personnel ara man naga-monitor sa ila respective areas. So subong wala pa man kita sa may na-receive no kon may ara maga-conduct ang mga assembly no, pero yun nga kung may ara kitman remind lang natin sila nga magkuha sila no sa permit sa mga local government units kung required ang lugar nga pagkakantakan nila. And of course doon lang nila mga rules and regulations na nakaspecify sa permit, and of course dapat as much as possible hindi sila makadisturb sa traffic and hindi sila maka-cause inconvenience sa iba natin ng mga kaupuran. Yes, sir. So, sir, kung may ara, maging sir, hindi sila pwede. May mga designated places lang ni sila, sir. Ang mga local government units natin, may mga designated places sila, no? For example, sa public, sa Freedom Park, no? Hindi sila kinanglanon ng permit. Kung may ara sila private property, no? Okay. Pero kung may lugar sila nga gusto nila pagkakatakan, no? Na hindi Freedom Park, of course, pangayuan din nila permit sa aton nga local government unit. Kita nag-monitor and kung kinanglan sang civil disturbance management personnel naton ara man, pero as much as possible hindi kita gusto, no? And that's why nga nagpangapay kita sa mga takat ng rally, no? Kung magkandakit man sila, dapat peaceful lang iyang istangan sa hatak. Kita sa Bilog Police Regional Office 6, handa na kita. Aha. Mamadan, so mato na payag ikakatulisatan Colonel Arnel Solis, so handa na ini sila sa maabot nga zona. Akon ba sa adlaw, Mamadan? Okay, sige. Yes, Mamadan, amoy nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent Patrol number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor kung handa na ang aton nga mga kapulisan para sa suna buwas, handa naman ang mga rallyista sa posible pagpatigayon nila sang rally dira sa Freedom Park sa siyudad sang Bacolod ang tubang Blasandaan nga City Hall. Amo na ang lugar nga gina-designate para sa mga grupo nga gusto magpautwas ang ilang nga mga hibubunot. Kag ilang nga mga hinaing, no? Batok sa gobyerno. Pero namin sa mga rallyista, no? Kamo nga mga rallyista, gina-challenge ko kamo nga samtang nga nagasinggitan kamo da sang pagpakamalaot sa gobyerno, pamatudiin niyo sa kaugalingon ninyo nga pamatudiin niyo sa kaugalingon niyo nga nangin maayo man kamo yang pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Pamatudiin nyo sa inyo kung pamatudiin nyo man abi sa gobyerno nga mapisan kamo. Kaya kalabanan yung nag-arali kinagasinggitan kontra sa gobyerno kag ining mga nagasinggitan niya sang kapigaduhon kag gutom sa ilan yung ugsaran wala isla tanong mo. Abi kamo isa-isa kag pakakapin pa mga naga-leader sa nag-arali da. Pangsikyaron tabing inyo nga mga puluyan inyo mga ugsaran tan da kung may mga ginpang tanom kamo da. Kung ang inyo nga ugsaran puno sang tanom kag produktibo kamo nga mabuhi kamo ya bisan wala sang bulig sang gobyerno, ina siguro makasilita nga insakto gid ang inyong kausa, may rason kamo magsinggitan da batok sa gobyerno. Kapin pa kun dako man ang inyong contribution sa buwis. O galing kay di nabi ang moral ascendancy ninyo yang magsagad singgitan dira. Ako ya wag ko ga question sa ginapakig batok o ginasinggitan batok sa gobyerno kay dapat giman nga mangin vigilante kita nga para nga kuan naton abi matadlong naton ang panggobyerno. Pero para nga may moral ascendancy kita sa komentaryo pagpakamalaot sa gobyerno, dapat makita man sa gobyerno, kung makita sa mga pumuluyo man nga mga taxpayers nga nangin maayo kita sa aton kaugalingon, nga gin maayo man ang aton nga pagpalakat sa aton yang nga pangabuhi, nga nangin mapisan man kita damo produktibo kita nga citizen sa pungsod Pilipinas. Pero kung hindi naton mapamatudan nga productive kita, kag wala man kita sa may na-contribute sa pungsod Pilipinas, hindi lang kita magsinggitan. No? Hindi lang kita magsinggitan, isinggitan ta siguro ang
pag-encourage sa mga katawhan nga mangin mapisan. Amo na siguro ang mayo, isinggitan tabla nga kada isa sa aton mangin mapisan. Kada isa sa aton mangin responsable. Kada isa sa aton mag-contribute sa peace and order sa aton nga pungsod Pilipinas. Kada isa sa aton mag-contribute sa paglimpyo sa palibot. Nga hindi kita maglaptas nga basura. Sa aton nga mga ginakaptan nga mga basura, haboy talang sa kundindiin. Bawa sa nagligad to nga biyernes ang gapapuli na kita, may nasundan kita nga jeep nga isa ka pasahero. Nakatapos sa siguro kaon. Sa iyang mga chichirya bla. Ang putos sa kaging kaon, ginaboy niya lang niya sa bintana. Sang kuan mo? Sang jeep di pasahero, gisakyan niya. Sing kubaw, man niya daw pamatsyagan ko daw, nagdako siya sa kalibutan nga may 5 sa kayaya nga nagaunay siya nga bisan ihaboy niya lang yang basura, may nagasunod ka pudyot ba? Wala na kita banwasa nga nagakaigong oras diri sa ato na pangalagad sa panatuntunan na Bombo Report Sunday Edition nga gawon tabi ang report ana ni Annalise Soberano sa Bombo News Center ang preparasyon sa SUNA, no? Amo na siling ko magulang, preparado na ang tanan para sa SUNA, preparado naman ang mga rallyista. Si Annalise Soberano, okay? Sa piyak nga linya, si Bombo Anali Montaño Soberano. Bombo Anali, please come in. Yes, magandang hapon, Bombo Radyo Bacolod. All set na ang paghahanda ng liderato ng House of Representatives para sa unang SONA ni Pangulong Bongbong Marcos bukas, July 25. Kahapon, ang mga empleyado ng congressman, iba pang mga attendees at kasama ang mga miyembro ng media ay sumailalim na sa RT-PCR test bilang requirement ng Presidential Security Group. Mahigpit ang gagawing health screening sa lahat ng mga dadalo sa SONA sa Batasang Pambansa Complex, kung saan magbibigay ng kanyang talumpati si Pangulong Marcos sa isang joint session ng Congress. Ayon kay House Sergeant at Arms, retired Brigadier General Rodelio Hoxon, nagbigay na sila ng instruction kung ano ang dapat gawin at dadalhin sa araw ng SONA. Pakiusap ni Hoxon sa lahat ng mga attendees na striktong sundin ang health protocol. Anya, hindi makakapasok ang mga hindi invited at wala sa listahan. Simula noong Huwebes at hanggang ngayong araw ng Linggo, nasa total lockdown ang Batasang Pambansa Complex. Tanging mga essential workers lamang ang pinapayagang makapasok sa loob ng complex. Sinabi ni Hoxon na wala silang namomonitor na security threat sa SONA, subalit gate ng opisyal, nakahanda naman silang tumugon sa anumang mga posibleng mangyari. Bombo Anli Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat, Bombo Anali Soberano. Report gikan sa Bombo News Center. Handa na ang tanan, handa naman ang mga rallyista. Inakulabos sa kita banwasang oras diri sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. Dalay kita karon dugay-dugay naman. Grabe pa inupdanay ta banwa, no? Inupdanay naman kita karon dugay-dugay sa palatuntunan na Bombo Harana kag iban pa. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Ixores para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sin Joy Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ikaw sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lamang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang Pamilya Karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan mga pinalangga ko nga mga abiyan sa kahanginan. Kagyari naman kita sa aton programa ang Pamilya Karon.
Ako sa gihapon ng inyo abyan sa sining aton programa, si Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagkaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Welcome kag mayong adlaw, Father Francis. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, yari naman kita sa aton nga programa ang pamilya karon. Kag sa gihapon, si Father Francis ang inyo abyan, si Sister Nina ang aton kaupod. Sa gihapon nagapasalamat sang inyo nga support. Ano ina nga suportar? Ang inyo padayon nga pagpadala sang inyo nga mga sulat nga aton ginatagaan sang jutay nga laygay o kon jutay nga paghatag sang komentaryo para man sa kasulbaran sinitanan. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Ilabi na gid ang tagsa nga nagapamati sa sini nga programa kada semana. Upod kay Lauro kag sa iya bugos nga pamilya, mga muyo kita. Umahigugmaon nga Dios namon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa panimalay. Ang intensyon ni Lauro. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sang amon utod nga si Lauro. Bendisyon ni ang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Lauro sang iya palaligban nga gindangop man diri sa aton programa paagi sa isa ka drama. Paghatagan dayon ini sang panugdaon ni Father Francis. Isa ako ka amay, may 3 ka bata. 2 ka babayi kag 1 ka lalaki. Ang akon 2 ka mga bata nga babayi, may trabaho na nga amo nagabulig sa ganastuhon sa sulod sang balay. Apang 1 ka adlaw sina sa pagsugod kugid. Tagay, kabi kwarta kay wala nang tasod anang. Ay buisit nga. Bago lang gani ako kaabot, mangayo kadayon niya sang sudan. Din si Manang Ninita, haw? Wala man to sa kuno sang kwarta. Ati mayo Kung sudan wala, pero kung inog pagwapa may ara. Bisan ano ka mahal, ginabakal pa niya. Hoy, Helen, kayo si mo, no? Oh, nga Ginkotso-kotso mo ko gali sa inyo opisina? Ano nga kutso-kotso man? Hindi ka na magbuteg Ang upod mo sa opisina ang nagsugid sakon? Ginakutso-kutso mo ko gali dito? Kag hindi lang ina. Ang tanan nga problema dres balay ginasugid mo pa? Ay ti ano? Ano gid? Di ano? Hoy, wala ka mahuya? Ikaw ang dapat nga mahuya. Kay man, kaugalingon mo lang ginapensar mo. Wala ka na gani bakal sing kinahanglanon diri sa balay. Sa akon ka lang gasalig. Pero kung patahom gani, ginabakal mo bisan ano ka mahal, nahisa kalangi mo ya. Oy, Nano ginaawayan ninyo nga duwa? Ang mga nobyo ninyo? Tay? Kuwan ining bata mo bala nga daw reporter ho Bisan ano lang nga nagakahanabo diri sa aton pamilya Iyaya ginasugid sa opisina. Daw bukas nga libro nga aton kabuhi. Kag ano ginang malain dira? Nagapautwas lang ako sang kalain sang buot. Apang Helen, hindi tama nga ang tanan nga nagakahanabo diri sa balay. Ipanugid-sugid mo kay bisan sino. Nga nahuya ka? Mayo kay nagkabatsyag ka sang huya. Hipos da Abi husto na na! Husto na ina! Amo sina ang masami nga nagakatabo sa sunod sang amon panimalay. Pirmi lang nag-aaway ang duha ko ka mga anak sa pagpadayon ko pagid. Oy, Agi, nga nagpanugid kaya kay Manang. Abi ko anay kung masaligan ka.
Gali kay kutsira ka man. Ay, hindi gani ko pag itulot-tudlo, ha? Pag gusto lang ko, Pag gusto ka lang gali ya? Tanawa na, kundi nag-away kami yan ni Manang. o tinong labot ko. Huy, ikaw yung nag-report sa tanan nga nagkakatabo sa inyo Panimalay, no? Nag-report ka gani ako pa. Hoy, base kung papulisan ko ikaw? Hoy, hindi ko pagpahuga, tungkol wala ko mahadlok. Abi, magpangayo ka na sa pasensya? Hindi man tama ang ginhimo mo sa magulang mo. Abi, bugnuhan na siya. Hindi ko Nga ang magulang mo yan nagabugno na sa imo, pero ikaw imo yan nagapakatig-a ka pa. Mayo gani nga hindi kami magbugnuhan ay. Para nga wala away. Kita mo gid lang kung magsabat ang bata gini. Hoy, mabugno ka kay manang mo o kung hindi. Hindi. Katig-ag niya sa ulo mo, no? Diretso ko na naiya ko nabugno ako kung hindi, tay. Helen? Basta kay hindi ko yung magbugno siya. Dira ka na. Ay, hoy, Helen! Magbalik ka dire! Hinahambal ko pa ikaw, Helen! Matig-agid ang ulo sa bata, gini. Ano ba lang himuon ko sini? Agad nga magbugnuhanay sila nga magbuto. Amo sinama sa mga nagkakatabo sa balay. Pirmi lang nag-aaway ang duha ko kaanak nga mga babae. Ano ba lang ako himuon? Palihog, laygayi man ako sa problema ko, Padre. Ang nagapasalamat, Lauro. Subong, aton ginpili ang sulat sang isa ka amay nga may 4 kabilog kakamakabataan, 2 ang lalaki kag 2 ang babae. Siya amo si Lauro. No? Ginasiling ang pamilya, the family is the small unit of the society o kung sa aton nga community. Kag amo man ini nga sa sini tagaan ginaton sang madalong maigtalopangod kung ano ang relasyon kag ano ang pamilya sa aton sosyedad sa subong nga panahon. Ako nakita sa akon nga pastoral ministry for almost 42 years na sa pagkapari. Sa akon nga pastoral exposure sa nagalain-lain nga mga lugar, either sa syudad, sa banwa, sa mga asyenda, kaupod man sa mga mangingisda, sa mga sakada, kag iban pagid nga mga sahi sang pangabuhian, ako nakita ang madamo nga mga problema sa panimalay, personal, kag subong man sa community. Kag subong, sa sining sulat ni Lauro sa aton tanan, nagproblema siya kung paano masolbar ang problema sang iya duha ka mga kabataan nga waay nagabugnohanay bangod sang lainay sang buot. So sa inyo kagina nga nakita, paagi sa pagpamati sang aton nga drama, kag akon man nga ginbasa ang sulat kagina ni Lauro, akon diri nakita kung ano kabudlay sa isa ka amay. Ilabi na gid sa mga mag-ululutod ang pag-uliay sa nabugto nga relasyon sa isa kag sa isa. Kagamoy niya kabang